7.3 nga linog sa Japan kagabi. Mga Pinoy sa Puerto Rico, tudo suporta sa kandidata sang Pilipinas sa Miss World 2021, Tracy Maureen Perez, nakasulod sa top 12. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 1 minuto na kaligad sa tak na kanas 5 sa hapon. Ang amo na nga pag-abi-abi sa inyo din mga mga bahin sa syudad sang Bacolod Provincia sa Negros Occidental nga nakatutok na nagapamati diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod 630 kHz sa lilisoan sang inyong mga radio kag subungan sa mga nagapamati kag nagatanaw worldwide pagi sa Facebook Live sa Facebook fan page sang Bombo Radio Bacolod gagkaron sa mga detalye na sang mga balita kaupod sang inyo mga tagbalita. Bombo Zaldi Foro the second. Kabombo Mary Divine Grace Moreno Coelho sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita lokal. Nakahanda ang Department of Social Welfare and Development Region 6 nga mag-implementar sa programa sa national government nga nagatuyo nga maghatag sang 200 pesos nga monthly financial assistance sa pigado nga mga pamilya kada bulan bangod sa pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Neberoan nga kahapon ginaprobahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sa Department of Finance nga hindi pag-isuspend ang excise tax sa produktong petrolyo apang 12 milyones sa mga poor households ang magabaton sa 200 pesos nga ayuda kada bulan sa bilog nga tuig. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Mayor Rago Castillo, ang Public Information Officer sa DSWD Region 6, naghulat pa sila sa instructions ka guidelines na gikan sa Central Office angot sa ayuda. Kakaisang kinandaan niya distribution sa ayuda, nagagamit ang DSWD sa listahan sa database agod nga matumod ang pigado nga pamilya kag sila ang masami nga ginahatagan sang prioridad. Ang kadugayon sang distribusyon ang nagadepende naman sa programa suno kay Castillo. Sang ginpatuman ang Social Amelioration Program sa nagsugod ang COVID pandemic suno kay Castillo. Ginatugyan sa DSWD sa local government unit ang pagtumod sa mga benepisyaryo kag naglabay man sa screening sang ahensya. Ang kalawigon sang proseso suno sa iya magasugod sa pag-download sang pondo sa local government unit tubtob sa distribution. Aminado ang labor group sa Negros Occidental nga wala sang dignidad ang mga Pilipino sa 200 pesos nga monthly financial assistance ang gobyerno kadungan sang pagsaka sang presyo sa produktong petrolyo. Sa interview sa Bombo Radio kay Winnie Sancho, Secretary General sa General Alliance of Workers Association o gawa, hindi manugpakilimos sa mga Pilipino nga wala sang choice kung gamay man o kung dako ang ayuda nga ihatag sa gobyerno. Suno kay Sancho, wala sang dignidad ang tabo sa 200 pesos kada bulan bangod kung tungaon ini sa 30 ka adlaw. Masobra lang 6 pesos ang iguan sini kada adlaw. Kung 5 naman ang miyembro sang pamilya nga benepisyaryo, masobra lang piso ang mabaton sang kada isa kada adlaw. Gani hindi ini mapuslan bangod hindi gani makabakal sang dulce ang piso. Suno kay Sancho, kung isuspend ang excise tax sa petrolyo, tanan nga pumuluyo ang makabenepisyo bangod ako ang inubo sang presyo kada litro. Apang nagapanukod ang economic manager sang Malacanang. Suno akon may savings ang konsumidor sa ila gasto sa pagkaon. Suno kay Sancho, gastuhon maninigi hapon sa iba niya kinahanglanon. Mas maayo man suno kay Sancho kung ihatag na lang sa mga oil companies ang subsidy. Agud nga wala sila sang rason nga hindi mag-rollback kag hindi mabudlay ang distribution. Na amo na for me in my personal opinion, it is an insult to the dignity of the workers. Mayo mo na tani nga muli ginaposita na pero ti tanawa bala na no na ya 6 pesos ang guaya sobra pesos ang kada isa kung family of 5. Kung sino man tani ang nagdiyon sinagin paminsar Manila tani nung parola na bala kwan sinsilyo. Ang kabayan sa pagpayag ni Gawa Secretary General Winnie Sancho. Nag-file ang Central Negros Electric Cooperative sang kaso administratibo batok sa punong barangay secretary kag barangay treasurer sang Singkang Airport syudad sang Bacolod bangod sa ginaligar illegal nga pagtapa sang kuryente para sa barangay hall sa sulod sang 5 ka tuig. Sa kay Maria Luisa Parroco ang pinuno sang Co-op Promotion Section sang Sineco ginpasa kang reklamo nga violation sang Anti-Graft and Corrupt Practices Act batok kanday punong barangay Rusini Distrito kag duha ka iban pa sa Office of the Ombudsman
for the Visayas sang Marso 15. Suno kay Paroko, wala nakabayad sang electric bill ang Barangay Singkang Airport. Gani na utdan nini sang supply halos 5 na katuig ang nakaligad. Lipod sa hibalo sang Zeneco, nag-attach ang barangay hall sa isa ka balay nga nautdan man sang kuryente sang bulan sa Nobyembre. Pagod wala nakabayad sang bill nga hindi magnubo sa 200,000 pesos sang wala na sang kuryente sa mga barangay o kon sa mga balay na diskubrihan sang Zeneco nga direkta na gid nga nagtap sang supply sa poste ang barangay hall sang Singkang. So kay Paroko, nagpadulong ang tagbalay sa Zeneco ago di settle ang iya balayran apang wala na ini ginpahanugutan. Ang kabugusan naman nga bill sang Singkang na libre sa sulod sang pila ka tuig ang ginabanta ang hindi magdubo sa 1 million pesos. So kay Paroko, ginauna file ang kaso sa ombudsman bangod public servant ang respondent sang kaso kriminal nga tubangon na di distrito among violations ng Anti-Pilferage Act of 1994 nga nagapina sa mga jumper o kung nagapangawat sang kuryente. Ato man nga pamalay, no, nga gintakpan nila, wala man nakabayad, o padako man sa bill, o wala na nabayad, so nautda na naton. So pag-utod naton, wala kita gadi idea nga for almost 5 years, ang barangay hall nagatakod diretso sa aton nga linya sang kuryente without passing sa aton kilowatt-hour meter, kaya wala sila sa metro mo. So amo na, nadakpan sang Zeneco sang last year lang, I think November or December. Si Maria Luisa Paroko ang head sang Co-op Promotion Section sang Zeneco. Ginpanginwala sang Central Negros Electric Cooperativo kon Zeneco ang aligasyon nga may lamod politika ang pagpasaka sang kaso administratibo bato kay punong Barangay Rosini Distrito, Barangay Treasurer kay Barangay Secretary sang Singkang Airport bangod sa pagpangawat sang kuryente para sa barangay hall. Suno kay Maria Luisa Paroko, pinuno sang Co-op Promotion Section sang Zeneco, natabuan lang ang campaign period ang pag-file sang kaso bato kanday distrito sa Office of the Ombudsman for the Visayas. Sunod rin natabuan man nga nagapadalagan sa 2022 elections ang utod kay Iloy ni distrito gani nagtuhaw ang aligasyon nga naangot ini sa politika. Panindugan ni Paroko nagapadayon ang pagpursige sang Zeneco agud nga mapasakaan sang criminal case nga violation sang Anti-Pilferage Act of 1994 ang mga naga-jumper o kung nagapangawat sang kuryente. Suno kay Paroko, ginhatagan ang barangay official sang Singkang Airport sang tsansa nga isettle ang balayran apang wala sang effort sa ilang abahin gani wala gid man nabayaran tubtob sa karon. Nagpanawagan man si Paroko sa mga konsumidor nga i-report gilayon sa ila kung may nahibaluan nga may nagapangawat sang kuryente bangod konsumidor man gihapon ang nagabayad sini bangod nagakadto sa system loss. Sa idalom sang pagsulundan, 11% lang ang maximum nga tulungaon sa mga konsumidor sa system loss kaya ang sobra dirang ginabayaran sang Zeneco nga sarang pakuntani magamit sa maintenance ug improvement sang facilities. Natabuan lang gid siguro bumbudan nga campaign period kag election period ini, no, nga tempo. Pag natabuan gid nga both ang family members ni kapitan nagadalagan sa local government naton nga election. Natabuan lang gid siguro pero ang aton nga campaign sa Zeneco sang anti-pilferage siya padayon inaya mo, and if kung may nagapangawat siya dakpon ta gid na. Ang kaban sa pagpayag ni Maria Luisa Paroko ang pinuno sang Co-op Promotion Section sang Zeneco. 9 minutos ang nakaligad sa atak ng alas 5 sa hapon sa kangot nga balita. Nagdubo ang power rate nga bayaran sa mga member consumers sang Negros o kon Central Negros Electric Cooperative o kon Zeneco subong nga bulan sang Marso. So kay Maria Luisa Paroko, ang pinuno sang Co-Promotion Section sang Zeneco, nagdubo sang 59.13 centavos ang power rate subong nga bulan bangod sa pagnubo sang generation transmission charges kag system loss charges. Sa tinalikdan nga bulan, 11 pesos and 51.23 centavos ang sukot sa kada kilowatt hour, apang nagdubo sa 10 pesos and 92.10 subong nga Marso. Sunod kay Paroko, nakagwa na ang bill sa generation charges antes nagsakang presyo sang diesel sa tinalikdan nga semana gani hindi mapaktan kung mahimo nga may saka sa masunod nga bulan. Bangod hindi mapaktan kung bala magasaka ang power rate sa masunod nga semana bangod sa pagsaka sang presyo sang fuel. Ginengganyo sang Zeneco ang pag-conserve sang kuryente. According sa aton diri nga core plan, it is attributed to the net reduction in generation, transmission and system loss charges nato, no, as well as other pass-through charges such as lifeline, senior and VAT. Wala pa sa kabaluman bumbuan kaya pagsaka yung sang gasolina nakagwa na niyang rate nato, no, nakabill na sa naton generation, so hindi kita sure
base sa amount of paper kita magsaka, hindi na sa kabalo. Ang dugang nga pagpahayag ni Maria Luisa Parroco, ang head sang Co-Promotion Section sang Seneco. Ginpalawig pa sang Negros Occidental Provincial Government ang pagpatuman sang ban sa tanan nga manok kag poultry product sa sang isa pa ka bulan bangod sa pagduging sang bird flu sa Luzon. Ginpagawa ni Governor Eugenio Jose Bong Lacson ang Executive Order number 22-10 series of 2022 nga naga-implementar sang temporaryo nga pagban sa tanan nga live, domestic kag wild birds. Kalakip na ang poultry products, itlog, semen kag manure nga gikan sa mainland Luzon kag iban pa nga mga lugar kung sa diin naka-record sang highly pathogenic avian influenza o kon H5N1 virus. Madumduman nga una nga nagpatuman sang banang Negros Occidental sang Marso 1 tubtub 15 kag sa karon bangod sa nadugangan pa ang mga local government units o kon LGUs nga may kaso sang bird flu. Ini ang gin-extend sang gobernador humalin sa Marso 16 tubtub sa Abril 15. Ini ang paagi naman sang provincial government agod nga maproteksyonan ang poultry industry. Kalakip na ang broiler agod nga hindi masudlan sang balatian. Naibaluan niya ang birds flu ang dala sa mga migratory birds kung sa diin hindi lamang manok ang nalatnan sini sa Pilipinas kasubong man ang mga pato. Suno kay Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Renante de Sena, naglapta na gid ang bird flu kun sa karon gani nadugangan sang gindugangan sang Negros Occidental sang 30 ka adlaw ang pagban. Pasalig naman sini nga bisan pa may ban kag hindi makapasulod sang dressed chicken o kon broiler kasubong man sang itlog sang manok kag bibi sa probinsya, hindi man ini makatugas ang pagmahal sang produkto bangod bastante man ang supply sa Negros Occidental. Extension because nag-spread abi, no? Ang first to siyang 15 days, ang naigo lang to Pampanga and Bulacan. After that, naigo ang Laguna and Camarines Sur. And just last Friday, we received a report na ang Takurong Sultan Kudarat naigo siya. Incumbent upon the local government to further protect ang iyang border. Nag-issue ang gobernador sa EO 22-10, no? Extending 30 days banning. Ang kabansog payag ni Negros Occidental Provincial Veterinarian Dr. Renante de Sena. Ginaulat na lang sa Department of Agrarian Reform Negros 2 ang resolution na gikan sa DAR Central Office agod nga maisyuhan na sang Certificate of Land Ownership Awards sa CONCLOA sa mga carp beneficiary sa Hacienda Ima, Barangay Maaw, Syudad Zambago, Negros Occidental matapos na nag-file sa petition sang pagpamalabag ang kampo sang tagiya sang duta nga si George Argilias. Sa interview sang Bombo Radyo Bacolod kay Drexel Glenn Paharilia, ang Public Information Officer sang DAR2 Negros, nahitso na ang tanan nga mga papeles kag nabayaran na sang gobyerno ang duta sa ilalim sang Comprehensive Agrarian Reform Program o kon CARPA. Suno kay Paharilia, pending pang resolution sang Central Office sang DAR angot sa petition sa tagiya sang duta. Sunod diri, hindi pa maproseso ang CLOA sa mga beneficiaries samtang wala pa nahatagan sang solusyon sang Central Office sang ahensyang petisyon sa tagiya sang duta kaginiyang na Santo Man sa layi. Suno kay Paharilia, ang duta sang Argilias ang napaidalom na sa CARP kay nabayaran naman sang just compensation kung sa din ang titulo sang duta ang nakapangalan na sa Republic Act of the Philippines ukon Republic of the Philippines ukon ang duta ang ginaplagyahan na sang gobyerno kag hindi na sang tagiya. Pang mga beneficiaries ang hindi pa makasulod sa duta samtang wala pa sang ginauyatan nga CLOA. Nagpanawagan man si Paharilia sa 35 ka mga beneficiaryo sang CARP sa Hacienda Ima sa Barangay Maaw sa syudad sang Bago, Negros Occidental nga buligan man sila sa pag-follow up sa Central Office sang DAR agod nga mas mapadasig ang paghatag sa resolution kag maproseso na ang CLOA sang mga ini. Tugtog nga hindi ma-resolve ini bumbudat, magapabilin ining RP title lang. Kung RP title, Estado o kung gobyerno, ano da pa nag-iya sang duta. Hindi na iya sang Argilia, pero hindi pa man iya sang aton mga agrarian farm beneficiaries. Kung mayara sila sang kinamatarong, kinatawag lang naton ina nga inchoate right. O kung hilaw pa, hindi pa absolute right. So hindi pa nila pwede man masulod ang duta, bangod nga yara pa ini sa paginakop sang DAR, kag hindi pa man ang ila pagpanag-iya. Bangod nga ang proof naton of ownership is amo ang titulo. Si Drexel Glenn Paharilia, ang Public Information Officer sang DAR Negros 2. Patay ang isa ka 31 anyos nga lalaki matapos ginluthang sang wala pa makilalan nga mga persona sa sulod mismo sang iyang apuluyan sa barangay Magtikol, Tuboso, Negros Occidental. Sa impormasyon nga nakuha sang Bombo Radyo, nagahigda sa duyan si Renan Hermetanyo, 31 anyos ang nagsulod ang mga suspitsado ang ginabanta masobra sa isa
is masobra isa sa ilang nga puluyan kay ginali lamang nga ginluthang ang biktima. Ini ang naigo sa natuong nga bahin sang iya nga dughan kay gintunaan sang iya nga kamatayon. Gilayon naman niya nagpalagyo ang mga suspetsado. Nakuha sa crime scene ang duha ka basiyo sang caliber 45 pistol kay isa ka slug sang nasambit nga armas luthang. Sa karon nagapadayon pa ang investigasyon sang kapulisan. 15 minutos na nakaligid sa takna ng 5 sa hapon sa iban pa nga balita lokal. Ginplastar ni Presidential Candidate Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso ang iyang mga plataporma kadungan sa ginpanigayan nga political rally sa Town Hall sa nga Banwas sang Hinubaan, Negros Occidental, subong nga hapon. So kay Mayor Isko, madamo ni sang handom para sa mga pumuloy ilabi na nga may kaangtanan sa sitwasyon sa karon sang Pilipinas. Payag sa Presidential Candidate nga agod mahatag ang barato nga presyo sa petroleum products. Plano sini nga buhinan sa 50% ang buwis sa gatong. Plano man sini nga buhinan sa 50% ang buwis sa kuryente. Iniibangod na kita niya nga makaluluoy sa subong nga sitwasyon ang mga mangunguma, driver kag mga mangingisda. Luyag man sini nga mapadasig ang internet connection sa pungsod. So kay Mayor Isko, luyag sini nga mahimo sa Pilipinas ang kaangay sa nabuhat sini sa Manila. Isa na diri ang pagtukod sang 10-story fully air-conditioned kag may makabago nga mga medical equipment nga pampubliko nga ospital. Payag sang alkalde nga hindi siniluyag nga magsulod ang mga pumuli sa ospital kung sarin magahigda lang ang mga idi kag magahulat nga mapatay. Suno kay Mayor Isko, ginpakamayo sini nga ang ospital para sa publiko, ang kaangay nga hotel, ang akomodasyon sa pagsulod. Payag ni Dumagoso nga hindi niya luyag nga mabatyagan sa mga kabataan ang ginagyan nga kabudlayan sa mga ginikanan na gudlang makalampuwa sa kapigaduhon. Panindugan sa presidential candidate nga liog sini nga sa Luzon, Visayas kag Mindanao nga manginpatas ang gobyerno para sa mga pigado, middle class kag mga manggaranon. Dahil ang alam kong gobyerno para sa tao, ang alam kong gobyerno, simpleng gobyerno, minimum basic needs, bahay, eskwelahan, ospital, trabaho. Yun lang, masaya na ako. Pag yung apat na yun, nagawa ko, tataas na ang antas ng pamumuhay ng tao. Si Presidential Candidate Manila City Mayor Isko Moreno Dumagoso sa piyak nga bahin ginpasalamatan man sini ang mainit nga pagbaton sa iya sa Negros Occidental. Samtang kadto naman kita sa aton nga balita sa luwas ang pungsod, kadto kita sa Japan. 4 ka mga tawo ang patay kag 94 ang pilason matapos nga gintayog sa mabasog nga linog ang northeastern Japan kag gab-i nga nag-uyog sa mga building 275 kilometers nagikan sa capital nga Tokyo kag ginatos kalibo ka mga pamalayang nadulaan sang supply isang kuryente. Suno kay Bombo International Correspondent Josel Palma, ang magnitude 7.3 nga linog ang nag-igo sa baybayon sang Fukushima region kag may kadalumon nga 60 kilometers antes ang tungang gabi o kon alas 11:36 kagabi. Suno kay Japanese Prime Minister Fumio Kishida, 4 katawang napatay samtang magapabili naman ang gobyerno nga yara sa high alert bangod sa posibilidad nga magaluntad ang mas mabaskog nga pagtayog sa masunod nga 2 tub 3 ka adlaw. Suno sa Fire and Disaster Management Agency, 94 katawang napilasan. Lakip ng 4 nga seryoso ang injuries. Nabatak naman ang tsunami warning sa northeast coast kag na-restore na ang supply sa capital apang iban nga mga balay ang wala pa sang power supply. Suno kay Palma, tuman kakusag ang pagtayog kagabi kun sa diin, nakibot ini bangod pati ang kwadro sa kwarto sa kilid sang iyang ginatulugan ang nahulog. Ginabanta naman ni Palma nga nagdugay sang 1 ka minuto ang pagtayog sang duta. Sa iban nga lugar suno kay Palma, 3 feet ang katason sang balod apang wala man sa nagluntad nga tsunami. So far, ang ako nabatyagan is siguro naglapot sa mga 1 ka minuto sa mabaskog na pagtayog Berlin, no? So amoy na ang ato nabatyagan kagabi kag ang ini nagitugas ang paghatag sa tsunami advisory dito sa area Berlin. Ang kabayan sa pagpayag ni Bombo International Correspondent Josel Palma nagikan sa Japan. 20 minutos na nakaligad sa takna nga 5 sa hapon.
sa Puerto Rico. Nangin bugos ang suporta sa mga Pilipino sa pambato sa Pilipinas sa Miss World 2021 si Tracy Marine Perez sa Coronation Night na panigayon sa Puerto Rico kainas ang aga oras sa Pilipinas. Si Perez na nakasulod sa top 12 sang pageant apang nataktak kini sa top 6 ginkoronahan ang kandidata sang Poland si Carolina Bilauska bilang Miss World 2021 kung sa rin Perez niya mas sobra 90 kaiban pang mga kandidata. Ang pageant ang orihinal na schedule sa Desyembre 16 tuig 2021 apang ginpostpone ni kag 40 na lang nagbalik sa San Juan, Puerto Rico. Ang Beauty with a Purpose winner nga si Shri Saini sang USA ang gideklarar nga first runner-up samtang si Olivia Yates naman sang Ivory Coast ang second runner-up. Suno kay Bombo correspondent Fin Cartera Elix nga nagsulod mismo sa venue Coca-Cola Music Hall tuman kasadya mga Pilipino antes ang pageant kag nagpasalamat din sa suporta sang Filipino community kay Perez. Suno kay Alex na madamo sang Pilipino nga nagikan pa sa mainland Mississippi nga nagkadto pa sa Puerto Rico agod nga magsuporta kay Perez kag sila ang nagkita na sa venue. Alas 6 pa lang suno kay Alex nakaplasta na sila sa venue para sa pagsugod sa pageant alas 8 sang gabi local time. New normal naman sa Puerto Rico kung sarin wala na sila nagasuksok sang face mask sa venue apang required ang vaccination card. Nag-inabot ka, nagkilit-anay. Dili na nika pa mga Filipino as early as 6 o'clock. Nag-tipon-tipon na kami diri, kag nag-banding, kag nag-prepare. So, nag-start siya siguro mga 8 o'clock gid. Mask off na gid, except for those facilities or establishments nga nag-require. Sa tuod, sa pagsulod namon di, require pa ang mask. However, so nagsulod kami di, damo-damo naman tao ang mga naga-mask. Si Bombo correspondent Fin Cartera Elix nagikan sa Puerto Rico. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa taktang alas 5 sa hapon. Inulabatian ang mga balita ang gidulog sa inyo sa Bombo News Team sa DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sa Webes, Marso 17, tuig 2022. Sa ato na nagbalikan ang mga headlines. Department of Social Welfare and Development Region 6 nagahulat sang guidelines sa angot sa pag-implementar sang 200 pesos nga monthly financial assistance sa poor households. Labor group sa Negros Occidental aminado nga daw manugpakilimo sa mga Pilipino sa 200 pesos nga ayuda nagikan sa gobyerno kada bulan. Punong barangay secretary kag treasurer kag sang Singkang Airport ginpasakan sang kaso administratibo bangod siligang nga pagtap sang kuryente para sa barangay hall. Rates sang kuryente nga bayaran sang Seneco member consumer na nagnubo subong nga bulan. Apat patay mas sobra 90 pilason sa pagtayog sang magnitude 7.3 nga linog sa Japan kagabi. Mga Pinoy sa Puerto Rico todo suporta sa kandidata sang Pilipinas sa Miss World 2021, Tracy Maureen Perez nakasulod sa top 12. Kami ang inyo nangintag balita. Bombo Saudi Foro the second. Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kaagzata na nga Bombo News Analysis sa ipadala sa isa kamawakod nga tagpalimatis ang Bombo Radyo Bacolod diningin basa ni Bombo Daniel Ixones kaginiyang may tigulo excise tax. Fuel excise tax nga napunan sang kontrobersiya. Gusto nga suspindiron ang pagpatuman sa iya. Bangod sa nga sud-asud nga pagsaka sang krudo kag gasolina, apektado ang bugos nga masa. Sa karon ang pagduso nakaangkon sang kamatayon matapos nagambal ang presidente nga pagpatuman magapadayon. Amoy ni ang isa ka pamaagi agud kita ang magkakoleksyon. Punto nga labing kinahanglanon. Yara nabi kita sa karon sa bibi sa pagkaputo. Nagantos kita sa kautangan nga tuman kadako sa paggasto para sa mga infrastruktura kag pag-ayuda sa nalitan sang virus nga corona. Tigaylo nga pasugtan ang ginahingyo 200 kada bulan nga ayuda ang ginduso para sa 12 milyones ka panimalay nga pigado. Ini nga ayuda hindi mabatyagan sa mga Pilipino. Ang ini ang pauna-una pananawan ng inpadala ni Dennis Concepcion sang Pontevedra, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition.
Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release sini ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH.
Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nag-apekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba ukon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sa akon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga bindors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nako kan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong ko may may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod, kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials.
Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa mahinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Bagluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets.
Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o Mang dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Radyo Bombo! Oras nga Bombo Radyo Bacolod, Philippine Standard Time, 43 minutos nakaligadstack na alas 5 sa hapon. Welcome mga kabinan sa pagpakalagad siya Platutunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Huwebes ng edisyon siya Platutunan Petsa 17 sa bulan sang Marso. Ikatatlo nga Huwebes, sa ikatatlo mga bulan, tuwing 2022. Kamusta na kamo? Mayong hapon sa aton masuki, sa aton matagpulamati, sa aton sinima kabombo, sa kabusan nga 61 ka makabarangay sulat sa Bacolod. Of course, hari naman mga kabombo naton sa mga banwa kasunod sa kabuusan sang probinsya. Welcome tawad mga nakatutok live sa aton sin FB kay YouTube channel, mga taga-Negros, taga-Bacolod, di mga bayan sa Pilipinas, di mga bayan sa kalibutan, ilan na makitaan, ilan na batay natin papalagad sila kapon sa platuntunan, Bombo Report sa afternoon edition. Of course, ang aton sila palibot sa syudad sa Bacolod, masakosak una, inugpuli na sa aton sining mga trabahante, mga manog baligya sa mga merkado naton, dagsa na manog bakal, nakautura naton nga nagapuli, hapit anay sa merkado, para limoson rutob na punos tagsan na ka mga panimalay. Kaupo nyo tagsan diri kahapon, Bombo Dennis Rubica. Ng mga balita ang aton batamod sa aton sining mga nagpaunang mga balita lokal, pagpatay sa isa ka lalaki kahapon sa may barangay Granada, posible mistaken identity, suno sa mga kapulisan. Samtang sa aton sining mga nagpaunang balita sa palibot niya sang pungsod, Pilipinas magapabilin sa COVID Alert Level 1 until kuno matapos ang term ni Presidente Duterte. Isa payag ni Health Secretary Duque. Kaga sa balita sa luwas ang pungsod, minilyon ka mga hapon, abang nawadaan sa supply sa kurenteo, 4 na ang patay, kag masobra na 20 pilason sa 7.0 magnitude nga linog nga nagatayog.
So na mga balita, ngaton ni Himay-Mayon na balita ngaton gaan pagtamod. Sili nga po sa inyo Pratutunan Bombo report sa afternoon edition. 45 minutos na nakalikan stock na alas 5 sa hapon. This time ko ang report ni Bombo Liani Zil Minardo. Ining padayon ng investigasyon sa kapulisan na to. Tublang sa puwan nga patay sa hapon sa hapon sa may sulod sa sementeryo sa Barangay Granada nga may pilas no sa iya sining liog gingot trabi ni liog kag may pilas man sa pagbuno sa iya sining tiyan sa dalagan sa investigasyon si kapulisan posible kano mistaken identity ang pamangkot sino mga suspetsado nga naghimo sining nga krimen nga tinatawag subong yung chimpo do kapos na niya utas ang kabuhi sa iya katawo. Amon ka lang ni or tiruhon ka lang, labayan ka lang na. Kasi mo sunod balay gani kung may mga kontra ka. So doon ka lang mabalsa balay mo paarakan sa lutang mga kabinan. Tingko sa bala ni mga kaso sa nga tawag nga mistaken identity, makaluluoy ka lang imo kung ikaw ang masalaan. Di ba balik mo pa ning kabuhi sa biktima kung siling ka nga mistaken identity. Ti sa mga nag-imo sing krimen ba na naman nga hindi mo na ikaw magsiling ka mistaken identity ti kaluluoy niya na biktima. Akal pila pagid ka mga balita. Nga to sining Police Regional Director si Police Brigadier General Fendungbo ginadayaw ang BCPO kag ang Drug Enforcement Unit sa ating region sa sining dalagko nga mga drug accomplishment sang aton sining mga kapulisan. So sa pekalinya kung dahil sila mga balita dolong ni Bombo Liani Zil Minardo gikan sa patrol. Bombo Liani, mayong hapon, kamin. Yes, Bombo Dennis, isa ka dako nga posibilidad nga ini ang biktima nga ginagutlan sini sa nga liog patay nga nasapuan na mismo sa may sementeryo sa Barangay Granada is isa ka mistaken identity kung sa diin Bombo Dennis hindi gid ini siya tani ang target sa mga suspetsado sunod sini sa investigation sa kapulisan dira sa may police station 5 ang target gid sini tani Bombo Dennis sunod man sa panaysayon sini sa nga 18 anyos nga si alias Christian is siya gid mismo Bombo Dennis kung sa diin sa nga nagliligad nga tuig may ari ini siya nga nubya nga taga Iloilo Bombo Dennis kag iya ini napabusong amo iniya ang gin-divulge siya sa kapulisan na Bombo Dennis. So may napabusong ini siya kag daw hindi iya gusto nga unungan kung wala niya ginunungan Bombo Dennis. So kag ang family man daw hindi buto sa iya Bombo Dennis. So amo ini nga daw medyo may ara kalain buot ini ang pamilya sang babayi diri kay alias Christian. So man niya sa panaysayon kung sa diin ini ang nabilin dito kon recovery sa may crime scene sa likod mismo sang Patio Bombo Dennis may ara nabilin yung isa ka helmet which is identify ini isang ni alias Christian ang upod mismo sini isang biktima nga si Darwin Nunez Bombo Dennis nga iya ini isang iya nga ugangan o kon sang tatay sang babayi nga napabusong niya Bombo Dennis. So subong nga Bombo Dennis gina-establish pa ini isang kapulisan kung sino ini ang duwa ka suspetsado kay hindi ini kilala ni alias Christian kag ang contact dito nga sa nga pagpatigayon sini nga mabaklanay tani sa nga marijuana sini bala Bombo Dennis nga transaksyon nila is unknown man to ang number nga na-recover sa cellphone ni Darwin Nunez Bombo Dennis which is wala sa nga nakapangalan gid o kung sang exact gid nga pangalan kung sino ini ang contact nila pero sini sa witness nga si alias Christian kung makita niya ini ang itsura may posibilidad nga makilala niya sa itsura lang Bombo Dennis pero ang identity gid o kanang pangalan hindi niya gid inikilala Bombo Dennis. So Bombo Dennis. Dibla kayo po din sila ni si alias Christian nga mo ning giserbi karong witness kay ini nga napatay nga si Nunez. Dibla opo din sila transaksyon sing gabi gin transaksyon sa nga mga suspect But sila kon na sila transaksyon siling biktima sa alias Christian nagtransaksyon siling duwa ka mga suspect wala iya ma-notaran or hindi iya ma-identify gid ang
ang pangitsurahon sining duha ka mga suspisado kay as mentioned ang na-recover nga helmet sa likod sa sementeryo sunod sa kay Arles Christian helmet sang amay sang babaeng iyan na pabusong Bombo Lani. Yes, Bombo Dennis, correct. So, hindi niya ma-identify ang pangalan sinisang duwa ka suspetsado man na Bombo Dennis nga atong gintransaksyon nila. No, kaya ini ang helmet lang is na-identify ni Alice Christian iya ini isang ugangan niya o kung nasang babayi, tatay ka babayi nga napabusong niya Bombo Dennis. Pero ini ang duwa ka suspetsado Bombo Dennis hindi niya makilalaan sa pangalan. Pero kung makita niya kung sa itsura is ma-familiarize niya Bombo Dennis. Pero hindi sila nga kilala niya gid. Ini ang duwa ka suspetsado Bombo Dennis. So kung matuod ini alegasyon ni Alias Christian, but sila duwa ka mga suspect ginsugo lang. Kaya kung siya ginawa target si Christian, kung kilala ginawa siya sa mga suspetsado, hindi mahimo nga mistaken identity. But sino ining duwa ka mga suspect, may nagginsugo lang. Kung sino man nagsugo, sila na, bumbola ni. Yes, correct kita Bombo Dennis, no? Amo sinata ang ginatan-aw subong nga anggulo kay subong hindi pa man ma-consider din man nga suspect ang sa bahay niya sa katatay sinisang bahay nga napabusong ni Alice Christian kay wala man to sa natabon kag hindi pa nila malink kita Bombo Dennis pero ang ginatan-aw sining nga anggulo is basi kung ginsugo, no? Amo ina ang aligasyon niya kay ang divulge sila ni Alice Christian nga ang helmet is iya sang tatay sang babayi Bombo Dennis. So isa ini sa mga anggulo nga ginausoy karon sa aton kapulisan dira sa police station number 5. Yes, correct ka Bombo Dennis. Subong ang motibo gid no, so hindi pa man gid ma-establish pero amo ina ang aligasyon niya nga sa subong Bombo Dennis is mistaken identity ini ang natabo kaga subong cooperate man ini si alias Christian sa investigation sang kapulisan pero ari ini siya subong niya sa ilang panimalay para safe man siya Bombo Dennis so wala man siya gid gid sa may police station no sa custody gid sa police station kay hindi man siya suspetsado Bombo Dennis. So takto na garo kay di bla nabatian pa kanon ni alias Christian nga nagambal si ining biktima nga hindi to ako ya sir, hindi to ako sir. Yes, so suno sinisa kaya police captain na masangkay nagsinggit ni siya nga hindi ko to yanong. So amo na ako na ang agin singgit is siniha Bombo Dennis no. Kag amo niya nagdalagan si Alice Christian kay sangtay nga ato Bombo Dennis sabi niya ya gin bypass. So sa kakulba man siniguro sang isa no ka witness so nagdalagan ini siya Bombo Dennis kag sang tinatingalan ni ang pamilya ni Darwin Nunez no nga si alias Triple ni Bombo Dennis nga wala ini nakapuli iti suno gani sa paninsayon sa isang pamilya nga permi man niya gapuli biskan makainom pa niya kung gabi mapuli gini siya Bombo Dennis. So amo to nga time so gintudlo yang last nila kitanay didto sa may patio so pagpadulong dito na ninasapuan ang bangkay ni Darwin Nunez Bombo Dennis. Kasing kahapon, ginhold siya na sa mga pulis. Bombo Lani. Yes, correct ka Bombo Dennis para makuhaan siya sang statement man kagasang dugang nga impormasyon kay ini ang natabo Bombo Dennis do ka hindi basta-basta bala kun do ka brutal na gini nga pagpataya sa isa ka persona Bombo Dennis. So, Bombo Dennis, pamatian bala naton ang dugang pagiging detalye ni Police Captain JC Masangkay. Actually, wala namin king custody ang tao kaya hindi man siya naton ma-hold puro hindi man siya suspect ma'am no. So gabulig lang na siya ma'am sa investigasyon. So ang actually ginatag niya naman ang mga nabalaan niya. So dira man din divulge niya man na nang nakita niya tong helmet, siya gid ang nakahambal nga kilala niya gid ang tag-iya. Yes. So according sa iya, ang owner sang helmet isugangan niya. Oo. So ang natabo isang last year may nobya gid ni si ang ano tabala ang 18 years old na upod sang napatay si alias Christian. Ang may nobya gid ni siya yung taga Iloilo na nabusong niya. Yes sir. Galing hindi niya gusto nga panagutan ng pakasalan. Oo. So ang iyang ugangan kag daw pamilya sang hindi lain gid lang sa iya. Both sa iya bala. So ang may mga instances man prior nga daw gina-threat siya bala. Pati sila. Dason niya ang nag-contact sa iya to na supposed to be magbakal sang item
nangaging repair niya to kay Darwin is ang gina-assume nila si ang ma-meet up sa kanila si alias Christian. Oo. So kaysa iya nagtransaksyon, unknown nga number no na Oo. siya nag-transact kay kabalog gid na siya gagamit gid sa illegal nga puka. So ang meet up nila, ang kapyon tani nila si Christian galing ang not knowing nga ang nagkadto for transaction is si Darwin kay siya gid man tong may items no. Oo. So amo na nang pag sulod niya to samtang guro ginabunok siya to na singgit siya tong hindi ko to yanong daw ginadinay niya bala ang posible ginaligar na ikaw tong bala kung anong sa iya. So mo to nabatian ni nagpalagyo man siya. Yes. So ang ang statement gid ni Christian isang iya ugangan ang gina-allege niya na posible nga mastermind kaya hindi ko na siya magsala ang helmet to sa ugangan niya to. Pila ka beses naman na sila nagkitaay. Yes. Pero sir, ini ang ugangan niya sir, sa Iloilo, giniyag Sa Iloilo, yes ma'am, taga Iloilo. So ang according sa iya, ang duwagid ni hindi niya kilala. So ang ginano niya, ginsugo lang bala. Oo. Pag hindi man siya in particular na kilala. So namukhaan niya itong ang duwa nga suspectado, pero hindi niya kilala personal. No? Kung makita niya ang liwat, na kilala niya sila to. So that's why subong ang ginahimo natin is na pangita ang mga CCTV footages no para malantawan tabala ang basibli na kuha bala ang tsura sa mga suspects samtang pakantuli sa area. Yes. Pero sir, i-clear lang naman sir, ining area sa ginbilinan siya sir, medyo malayo pa yan sa entrance dito sa cemetery sir, no? Oo, ma'am, medyo malayo pa. So, amo na bala na that time na ang balko na nag-ano sila na mapabulig sila kay magkuha ang kahita kay nadula kung sulod. Oo. So, amo na nila para magsulod tapos siya sa oo. Pero sa entrance sa mismo sir, sana nga ba sir ng area? May suka? So, lumanda, ma'am. Oo, okay. Pero lalabyan din sir, no? Wala man mga katulog na mga tao gali. Na pareho sang iban ba lang so ini nga si Christian ara lang siya sa motor niya sa dalan. So nabatian niya man lang po. Pero sir, ining pakigamot? So, sa kay Christian, sir, ma-cooperate man siya sa inyo sa investigation? Yes, ma'am. Actually, very cooperative gid siya, ma'am. Kaya, niya gid na kung sa tani ang papyon. So, hindi man na kung balikan man siya or what, na muna na inaanuhan naman siya na dira lang siya, na sa ila balay. Oo, for safety. Hindi lang siya buwa sa mga base may transaction pagit sa balaw. Delikado bala sa iyang part. So sa even though sa ginatag niya ma'am na nagatag man siya sa informasyon, hindi naman ni basta lang kay allegation man inanglanta ng mga pruweba pa ni ebidensya kung ginaano niya kami reach out man kami to sa ugangan niya para mabalaan na kung ilang side pa man sa ila side man sang so ma'am ang mistaken identity kaya tungod na ang target si kay wala naman kami to nakita nga si Darwin daw may kontra siya bala or what kasi gilantawan man namin tong iya ma'am ang cellphone bala niya nagilin ang ato to malang isang transaction niya to sa ginakuhaan niya pa sang item. Yes. Kay bali siya patunga man si Darwin mo sa pagbaligya man sang Okay. So, kung sa kontra wala kami makita, so ang ginalantawan naman sa mga muli nga mistaken identity nga dapat kung target si Christian, galing siya ang nag-meet up, siya to ang napatay. So hindi naman na basta ma-link na sa iya ang bisan pa siya na mapa-prove man na iyang helmet kung wala taman nga ebidensya nga iba na mga tudlo na siya gito ang nagplano or what ng So that's why we're gathering pa siyang mga other evidences if there or kung may makilala pa po ang duwa ka suspitsado. Siyempre sila gid makakatudlo kung gid kung may ara gid man na nagputos.
Yes, sa Bombo Dennis. So si subong amo na ang latest update is Lisa na sa puan agabangkay ko na sa kaso ni Darwin Nunez sa Bombo Dennis. Sige. Sa Bombo Dennis sa muyadto ang mga balita nga gikan sa patrol ini si Bombo Lianizil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Tama, salamat pong Bolani sila Minardo sa kabay pa mapadalmaning investigasyon kag magaan mo justisya no ining biktima nga si Nunez kung pa to di ba nang anggulo ng mistaken identity. Punto las 6 na si Kabis na bayan ako News Center at kay masunod na ko labas kay mga nagapauna nga mga balita nasyonal. Ang Pungsod Pilipinas magpabilin sa COVID Alert Level 1 tubtob sa katapusan sa termino kuno ni Presidente Duterte. Listeners kay Health Secretary Duque mga kebenan. Kaya kamili ko nagpayag nga mga balutang gamiton sa May 9 election. 73% na sa mga baluta ang natapos na nga maimprinta. At imayaman na. At least magkahabol sa schedule mga kebenan. Are News Center sa ating Bombo Network News. News Center, come in! KBP Golden Dove Awards. Bombo Network News. And the KBP Golden Dove for Best Radio Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSM, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang gabi Pilipinas! Anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition, ika-17 sa buwan ng Marso 2022 sa ulo ng ating mga balita. Ang Commission on Elections isinasapinal na ang ilan pang mga paghahanda kaugnay sa magaganap na presidential debate. Samantala, ang Senate panel naman nakakita ng serious security breach sa panig ng Smartmatic. At revenue collection ng BIR at BOC nalagpasan ng kanilang target ayon yan si Department of Finance. 7 sugatang estudyante naman na piloto sa bumagsak na aircraft sa Zambales kinilalanan ng PNP. At residente ng syudad doon sa Kyiv at dyan ho ito sa bahagi ng Ukraine na ikwento ang serye ng mga pambubomba at artillery fire ng Russian forces habang ini-interview ng Bombo Radio Philippines. Sa ating international news naman, abangan mamaya kukuha tayo ng update sa malakas na lindol na tumama sa Japan. 4 patay habang 9 na po ang sugatan. Sa ating balitang palakasan ng POC, sinuspindi ang patafa dahil sa panggigipit umano kay EJ Obiena. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Sa ating Dabot Update mga kabombo, puspusa na ang ginagawang paghahanda ng COMELEC sa magaganap na debate ng mga presidential candidates sa darating na weekend. Ayon kay COMELEC Commissioner George Erwin Garcia, siya muna ang mga ngasiwa ng mga paghahanda ukol sa naturang aktibidad dahil may ibang gagampanan ng dating in charge dito na si Commissioner Socorro Inting. Ilan sa mga inihahanda ay ang venue, ang mga paksa at ang mismong proseso ng naturang aktibidad na idaraos sa ito ho yung unang presidential debate na pangangasiwaan ng full body at idaraos dyan sa Sofitel Hotel sa Pasay City. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni COMELEC Commissioner George Erwin Garcia. But since ngayon level 1, baka mag-level 0 pa, dapat din naman may accounting adjustment din tayo. Yan ay to allow our voters to know fully well their candidates and the candidates to talk to the electorate. And finally po, nabanggit na Richero yung tungkol sa presidential debate and vice presidential debate. Director James, who happens to be our man on the ground, is on top of the situation. Kagabi po, I talked to them, yung mga organizers natin. I'm fully satisfied with the security preparation, with everything that is being prepared at the Sofitel, yung sa test. And hopefully po, samahan nyo kami doon because we have to know our candidates. We have to know our candidates. This is our contribution in at least ensuring that the electorate is fully aware of who they are voting for
what are their qualifications, what are their position issues. We will ensure that we will be able to do it impartially, fairly, at the same time, a full opportunity for everyone na makausap ang ating mga kababayan. But since ngayon, level 1, baka Tinikuya ni COMELEC Commissioner George Erwin Garcia, tumingi ho sila ng paunawa kaugnay ho dun sa nanggagaling na audio dyan sa COMELEC sapagkat obligado ho na sila'y naka-face mask sa pagdaraos ho ng naturang mga pahayag ng kanilang press conference kanina lamang dyan sa Commission on Elections. Samantala naman, nakitaan umano ng very serious security breach ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation ang panig ng Smartmatic. Ayon kay Committee Chairperson Senator Amy Marcos, wala silang natukoy na hacking sa pag-imbisiga, ngunit nagkaroon ng problema sa service provider ng mga vote counting machines. Sinasabi sa Smartmatic, lumabas ang ilang impormasyon, ngunit hindi na ipinaliwanag pa ang detalye ng data breach. Una rito, inimbisigahan ng Senado ang nasabing usapin makaraang lumabas ang isyu ng hacking na inilathala sa isang payagan. Dumalo naman sa panibagong hearing sina COMELEC Chairman Saidamen Pangarungan, Commissioners George Garcia at Marlon Casquejo. Nangako ang lupon ng Senado na maglalabas sila ng kabuuang committee report sa mga susunod na araw. Samantala, kaugnay pa rin ang mga paghahanda sa eleksyon, minaliit ng Commission on Elections ang naitala umanong 105,350 na defective ballots sa isinagawang ballot printing sa National Printing Office o NPO. Ayon kay COMELEC Commissioner George Garcia, kaunting bilang lamang ito kung ihahambing sa nailimbag na 49 million na una nga rito ay may mga lumabas na ulat na 5 million ang misprinted ballots. Kasama na ang mga maling pagkaputol at gayon din yung nagkaroon ng mantsa habang inililimbag. Pero base nga sa re-verification na isinagawa ng poll body, talagang ganon na ang nangyayari minsan at yung mga depektibong balota, ang ilan ho na naimprenta ay gagamitin na lamang para sa demo at yung education purposes para sa pagdaraos ho ng mga demo dito sa vote counting machines at tinitiyak din na hindi magagamit ang naturang mga printed ballots ng mga labag na proseso sa patakaran ng Commission on Elections at iba pang batas ukol naman sa paparating na halalan. Kaugnay niyan, narito pa ang dagdag na paliwanag ni COMELEC Commissioner George Erwin Garcia. As of this time, as of today, 49,727,783. Yun po yung napiprint natin. Take note, yan yung napiprint natin. Hindi nangangulugan, yan na yung malinis, maayos lahat na balota or valid ballots or good ballots. Tawagin natin good ballots. That represents 70.7%. We found out, kasi nga po dumadaan yan sa napakahabang proseso, we found out na merong 21,996,605 na good ballots. Ibig sabihin, ang kulay ng mga, pag nakita niyo yung balota, yung nakita natin sa Santa Rosa, when you were there, yung kulay eksakto, perfect. Yung mga lines, walang lines na makikita pa. The secret markings are there. Yung timestamp nila sa period ay practically there. Tama yung path ng balota, tama yung size ng balota. Dumadaan po yan sa pinakamataas na point. Bahagi po yan ng pagpapaliwanag pa ng Commission on Elections kaugnay dun sa mga inihahandang balota sa paparating na eleksyon. Sa dagdag pa mga balita, tumaas na ng 20% ang pasahe sa rolling cargo at pasahe ng Starlight Ferries. Ang Starlight Ferries ay may ruta mula Batangas Port patungong Mindoro, Romblon at mga probinsya sa Visayas at Mindanao. 10% naman ang itinaas ng pamasahe o pasahe ng Montenegro Shipping Lines. Humihingi rin ang Montenegro ng 20 pesos taas presyo sa pasahe ng kanilang biyahe mula Mabini, Batangas patungong Tingloy Island. Mula 100 pesos, 120 pesos na ang pamasahe naman sa MV Viva America 2 at MV Nelsie 2 na may rutang Atimonan, Alabat sa Quezon Province. Ikinatuwiran ng mga shipping line ang sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng petrolyo sa kanilang pagtataas pasahe. Mananatili naman ang diskwento sa pamasahe para sa mga senior citizen, estudyante at person with disability.
Dinipensahan ng National Economic and Development Authority ang inaprubahang 200 pesos na buwan ng cash assistance doon sa mga mahihirap na pamilya. Ayon kay NEDA Development Information Staff Director Nerissa Isguera, hindi sapat ang resources upang makapagbigay ng kinakailangan na o hirit na ayuda pa sa lahat ng mahihirap. Anya, sa kabila ng kinakaharap na krisis ng ating bansa ay sinusubukan pa rin ng pamahalaan na mapanatili ang economic growth at mapalakas ang ating ekonomiya. Kung maalala mga kabombo, inanunsyo ng Palasyo Malacanang na inaprubahan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang panukala ng Department of Finance na huwag nang alisin ang excise tax sa lahat na o sa kabilaho ng pagsipa ng presyo ng mga produktong petrolyo. Sa halip, bibigyan na lang ng 200 pesos na cash aid kada buwan ang mga mahihirap na pamilya sa loob huyan ng 1 taon. Ang nasabing hakbang ay binatikos naman ng ilang personalidad at ilang grupo kung saan ay tinawag nila itong petans o kaya naman ay masyado daw maliit at hindi sapat para sa pagtugon doon sa mga pangangailangan ng mahihirap na Pilipino. Samantala naman, si Pangulong Duterte pinangunahan na ang inauguration ng bagong Leyte Provincial Government Complex. May live report ang Bombo Radio, Tacloban. Yes, Bombo Jane at Bombo Dennis, narito tayo ngayon sa bagong Leyte Provincial Complex o bagong Leyte Provincial Capital dito sa ating probinsya at isinagawa nga sa ngayon ang pag-unveil ng historical marker at ang pag-turnover ng iba't ibang government projects dito sa Eastern Visayas at ang highlight nito ay ang pag-inaugurate or inauguration ng bagong Leyte Capitol Building kung saan pinangunahan ito mismo ni Pangulong Rodrigo Duterte. Ngunit bago ito, kanina ay nagkaroon muna ng aerial inspection ang Pangulo kasama si Senator Bongo sa Tacloban Bypass Road at yun din ang 2.95 kilometers bypass road dito sa Palo, Leyte kung saan ang mga ito ay bahagi ng Build program ng Pangulo. At maliban dito ay pinangunahan rin ni Presidente Duterte ang pagbibigay ng mga land titles at ang Certificate of Land Ownership Awards sa ilang mga ARBs o Agrarian Reform Beneficiaries mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. At sa nagpapatuloy na programa sa ngayon dito sa Leyte Capitol Building ay nagkaroon rin ng pag-turnover ng Leyte Peace and Prosperity Village. Ito ay isang housing project para sa mga dating rebelde na nagbalik loob na sa gobyerno at pinangunahan rin ito mismo ni Pangulong Duterte. At narito nga, Bombo Dennis at Bombo Jane, ang bahagi ng naging mensahe ni Pangulong Duterte. Akong warning mo ni, kay kanang isa, sa bagay, kanang isa bong di na magawas, di na kumusugot. Kutob na nga ito. Kanang pasagda na sila diha, ugway tikasay, ugway labot. Pareha ba ito ang babae nga nagadil o ka? Okay, Bombo Eden. Yes, Bombo Dennis, ang bahagi nga ng naging mensahe ni Pangulong Duterte na sa ngayon ay nasa loob pa dito sa Leyte Provincial Capital. Itong bagong Leyte Provincial Government Complex o bagong newly constructed Capitol Building dito, Bombo Dennis, sa probinsya ng Leyte ay isang 800 million pesos na 5-story Capitol at makikita dito naman sa 14-hectare property ng Palo Province o Palo, Leyte. Dito sa Leyte Province, dito sa Palo, Barangay Pawing, Palo, Leyte. At nagsimula ang construction nito, Bombo Dennis, noong January 21, 2020 at natapos itong last December o early ngayong January, ngayong taon. Sinimulan ang pagpapatayo nito, Bombo Dennis, dahil nga yung dating Capitol Building o Provincial Government Complex na makikita naman sa Tacloban ay may mga cracks na at dahil iyon sa nagkaroon ng mga cracks dahil sa 6.5 magnitude na lindol na yumanig dito naman sa bahagi ng Leyte at Samar at yun din ay tinamaan din ito ng storm surge noong paghagupit ng Super Typhoon Yolanda noong 2013 ng November 8.
Dahil dito, Bombo Dennis at Bombo Jane, hindi na ito ligtas para sa mga empleyado ng Leyte Province o Provincial Government ng Leyte at hindi sa mga taga Leyte, kung kaya't minabuti ng Provincial Government na magpatayo ng building na kayang i-withstand maging ang mga kalamidad tulad ng bagyo at lindol. Itong bagong Provincial Government Complex o Capitol Building, Bombo Dennis, ay mayroong mini theater sa loob at mayroon ding helipad. Samantala, Bombo Dennis, ang dating Capitol Building naman ng probinsya na makikita sa Tacloban ay ayon sa initial na plano ng provincial government ay gagawin ito or i-convert bilang isang museum. Pero itong dating provincial capital ng Leyte ay idiniklarang National Historical Landmark dahil nga ito ay ang dating Capitol Building ay ang dating building at seat of Commonwealth Government noong 1944 hanggang 1945. At sa nasabing Capitol Building rin, Bombo Dennis at Bombo Jane, nanumpa si dating President Sergio Osmeña sa pamamagitan ni General Douglas MacArthur. Bombo Dennis. Okay, Bombo Eden, gusto lamang naming malaman para sa kabatiran na rin ng ating mga taga-subaybay, gaano ang distansya nitong bagong tayong istruktura mula doon sa pinakang sentro ng Tacloban o yung pinakang pagkapangunahin kasing naiisip o naaalala ng ating mga kababayan, siyempre pagpupunta sa isang lugar doon sa airport. So mula doon sa airport, dyan sa Tacloban City, gaano yung distansya dyan para magkaroon lamang kami ng idea, Bombo Eden? So mula doon sa airport, sa DZR Airport ng Tacloban, Bombo Dennis, ay aabot sa mga 13 to 15 kilometers papunta rito sa bagong Capitol Building ng Province of Leyte, Bombo Dennis. Okay, doon naman sa naging talumpati ng Pangulong Rodrigo Duterte, isa sa nabanggit niya, yung pinarinig mo kanina, yung tungkol doon sa isabong. So ano na kaya ang plano ng Pangulong Rodrigo Duterte? Meron bang nabanggit dyan sa pagharap sa mga kababayan ninyo dyan sa Eastern Visayas kung ano na ang kahihinatnan nitong issue ng isabong at iba pang mga sugal, lalo na ngayong panahon? Bombo Eden. So Bombo Dennis, ayon nga sa naging pahayag ng Pangulo, ay talaga itong malaking usapin sa ngayon, pero patuloy pang hinihintay ang nagpapatuloy naman na investigasyon tungkol dito sa isabong kung ipapahinto ba ito o ipagpapatuloy ang franchise ng isabong at ilan pang mga sugal. Bombo Dennis. Okay. Ingat kayo dyan. Maraming salamat sa mga update, Bombo Eden. At yan muna ang latest mula dito sa provincial o bagong provincial capital o provincial government complex ng probinsya ng Leyte. Ito si Bombo Eden Terceño para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo. Sa atin pang mga dagdag na update, yung hiling na ayuda ng ilan pang mga sektor ng ating lipunan, ito ho, yung inaangal ng ilang nasa middle class ay hindi daw mapagbibigyan ayon ho yan sa Palasyo Malacanang. At yung update na rin doon sa 200 pesos na kada buwan na cash assistance doon sa mahihirap na mga kababayan ho natin. Ano pa kaya ang mga aasahan dito? May balita si Bombo Raymond Tinasa. Umaalma na rin maging ang mga pamilyang medyo nakaluluwag sa buhay o yung monitoring na nasa middle class dahil sa walang prenong pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo na nagresulta sa pagsirit na rin ng halaga ng mga bilihin. Pero sinabi ni Acting Presidential Spokesman Secretary Martin Andanara na unawaan ng pamahalaan ang bagay na ito. Pero sa ngayon, inahayag ni Andanara, dapat munang unawain na hindi lahat ay mabibigyan ng ayuda. Kailangan daw munang unahin ang pagbibigay ng tulong sa mga tinatawag na most vulnerable sector o yung mga kabilang sa poorest of the poor. Kasama niya sa mga ito ang tinatawag na minimum wage earners, gayon din yung mga miyembro ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Intindihan po natin yan, pero unawain po natin na hindi lahat ay mabibigyan. Unahin po muna natin yung most vulnerable sector. At ang most vulnerable or yung most affected ay ang mahihirap nating kababayan at yung mga minimum wage earners.
Yan din po ay under consideration at pag-aaralan pa ng husto, kailangan balanse ng husto ang lahat ng mga suhestyon ng iba't ibang departamento tulad ng Department of Labor. Una lang sinabi ni Secretary Andanar na umaabot sa 12 milyong individual ang tatanggap ng karagdagang 200 pesos na cash assistance mula sa pamahalaan. Inihayag ng kalihim na ibigay ito sa mga pinakamahirap na kababayan na umaabot ito sa 4.2 million household. Ang dagdag na 200 piso ay maliban pa sa dati ng 500 pesos na monthly na tatanggap ng mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Pilipino Program o 4Ps. Pero ang malaking katanungan, saan aabot ang iyong 200 piso sa loob ng isang buwan? Sa lahat ng mga nakausap ng Bombo Radio sa mga kababayan nating membro ng 4Ps, partikular yung mga nakatira sa Legarda sa lungsod ng Maynila, ay pare-pareho nagsabi na kulang ang 200 piso para sa isang buwan at ang mabibili lamang daw ay ilang kilong bigas at konting ulam na sapat lang para sa kanilang maghapon na konsumo. 200 pesos? Kulang pa isang buwan, para sa isang buwan. Kulang pa yan. Magkano dapat para makatulong? Araw-araw, 500, kulang po eh. Paano nyo ibabudget? Halimbawa, anong mabibili nyo sa 200? Wala, bigas, 50 pesos. Eh, yung baboy, 400 na. Eto nga, po ko saging na ulam oh. Ano sa tingin mo yung 200 pesos sa isang buwan? Kulang na kulang yun. Sa laman ng bilihin niya, lalo na yung gas, ang mahal. Gas na lang, talo na kami sa pasada, kaso nga lang, hindi kami makapagtaas ng presyo ng pamasahe. Anong mabibili mo sa 200 sa isang araw? Bigas na, tsaka konting ulam lang yun. Wala na. Eh, kung may mga anak ka pa na gumagatas, wala, kulang. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, basta radyo, Bombo! Nalampasan ng dalawang pangunahing revenue collection agencies ang kanilang pinagsamang target para sa taong 2021. Sa ulat ng Revenue Operations Group ng Department of Finance, lumagpas ang Bureau of Internal Revenue at Bureau of Customs sa kanilang pinagsamang target na 2.6 trillion pesos noong nakaraang taon ng 1.26% matapos makakolekta ng kabuang 2.7 trillion pesos. Ang halagang itinaas ng BIR at BOC ay mas mataas din ng 9.7% kumpara sa kanilang kabuuan noong taong 2020. Mula January 1 hanggang December 31, 2021, nakolekta ng BIR ang 2 trillion pesos o 0.25% na higit sa target nitong mahigit 2 trillion pesos naman itinakda ng Development Budget Coordination Committee o DBCC. Ang kabuang koleksyon ng BIR noong 2021 ay mas mataas din ng 6.9% kumpara sa 1.9 na koleksyon nito noong 2020. Itinuloy pa ng gobyerno noong nakaraang taon ang mga pagsusumikap sa digitalization upang mapabilis ang mga digital na transaksyon sa kabila ng pandemya ng COVID-19. Kabilang dito ang pagdaragdag ng higit pang mga online na sistema ng pagbabayad at koleksyon. Sa dagdag pa nating balita, aabot sa 1,853 na ang mga naaresto ng Philippine National Police sa mga paglabag sa COMELEC gun ban. Ito ay sa 1,746 na mga checkpoint operations mula Enero 9 hanggang ngayong araw. Base huyan sa talaan ng PNP Command Center at 1,785 sa mga naaresto ay sibilyan. 27 naman ang security personnel at 15 yung mga miyembro ng PNP, 9 yung tauhan ng Armed Forces of the Philippines at meron pang 17 na iba pa. Karamihan sa mga naaresto ay sa National Capital Region, nasa 672, habang 206 naman ang nahuli doon sa Region 4A, 200 sa Region 7, 177 doon naman sa Region 3, at 97 sa Region 6. Nakumpiska ho sa mga ito ang 1,428 firearms, 678 na mga deadly weapon at mahigit 7,800 naman na mga bala.
Samantala, abangan mga kabombo, abangan humamaya ay 7 sugatan na pala yung naitala na mga student pilot ito ho, nasa mabuting kalagayan na matapos na bumagsak dyan sa Zambales at ito'y nakilala na ng PNP. At sa ating international news, may update ho tayo doon sa malakas na lindol na tumama sa Japan. 4 na ho yung naitalang patay at meron namang 90 naitalang mga sugatan. Yan at iba pang mga balita, susunod na. Hi guys! This is Donnie Pangilinan, big summer lover. Tuwing tag-init, lahat big deal! Big salvavidas, big family outings. At syempre, dapat may big refreshing Dunkin' drinks. Kaya mag-Dunkin' Iced Coffee and Icy Choco na. Now in big 22-ounce servings. Big and indulgence with Dunkin' Iced Coffee signature taste and Dunkin' Icy Choco's rich flavor. Big time! There's nothing like a Dunkin' summer. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Nagmamay-ari ng maliliit na negosyo, nangangambang mababawasan ang kita sa 4-day work week setup na panukala ng pamahalaan. May karagdagang detalye si Bombo Gerald Ule. Nangangamba ngayon ang nagmamay-ari ng ilang maliliit na negosyo sa posibleng pagkalugi dahil pa rin dito sa panukala ng pamahalaan na ipatupad ang 4-day work week. Ang panukalang ito ay para maibsan ang epekto ng pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo dahil mababawasan ang gastusin ng mga papasok sa trabaho. Ayon nga kay Acting Presidential Spokesperson Martin Andanara, ang desisyon ni Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay ng naturang panukala ay posibleng ilabas sa susunod na linggo. Pero kailangan pa raw kumuha ni Pangulong Duterte ng advice mula naman sa economic cluster. Una rito ay inirekomenda nga ng National Economic and Development Authority o NEDA na ipatupad ang 4-day work week para makatipid dahil na rin sobrang taas ng presyo ng produktong petrolyo na sinundan na rin ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Ayon kay Socio-Economic Planning Secretary Carl Kendrick Chua, pwede naman umano ang 4-day work week pero habaan na lamang ang oras para mabuo pa rin ang 40 hours kada linggo na ginugugol ng mga manggagawa sa loob ng 5 araw. Yung mungkahi po namin ay siguro subukan natin yung conservation of energy. At isang halimbawa dito ay yung 4-day work week. Magtatrabaho pa rin po ang bawat Pilipino na 40 hours per day. Pero imbis na sa 5 araw ay 4 na araw. Pero imbis na 8 oras kada araw, magiging 10 oras kada araw. Ginawa po natin ito yung 1990 sa Gulf War at yung 2008 yung nagtaas po yung presyo ng langis. At ang epekto po nito ay makakatipid din. Imbis na araw-araw nag-commute ay magiging 4 na araw. At ito ay makakatulong din sa pag-manage ng ekonomiya natin. Maging ang Department of Energy ay suportado rin ang panukala ng pamahalaan para makatipid ang mga manggagawa sa kanilang pagbiyahe, lalo na ang mga gumagamit ng sasakyan. Ipinanukala nga ni Energy Secretary Alfonso Cusis sa mga kumpanya na payagan pa rin ang mga employees na ipagpatuloy ang work from home setup habang nire-review ng Fiscal Incentives Review Board na pinangungunahan ni Finance Secretary Sonny Dominguez ang pagmamandato sa mga business process outsourcing firms na papasukin ang kanilang mga empleyado sa kanilang mga opisina para ma-stimulate ang spending at economic activity. Pero sa kabila ng naturang plano, ngayon pa lamang ay umaaray na ang tinderang si Marivic Gutierrez sa panukala ng ating pamahalaan dahil mababawasan na ang kanyang kita. Ayon kay Aling Marivic, araw-araw daw kasi itong nagtitinda ng merienda at karamihan sa mga manggagawa malapit sa kanya ay bumibili rito. Wala na po talaga masyadong bibili. Dahil sa ano po, at saka yung sahod ng asawa mo kulang pa. Opo. Po 537 lang lahat binabayaran. Kaya yun po, kulang na kulang po talaga. Matatlo pa po estudyante ko, isang college, tapos high school. Yun, kulang na kulang po talaga yung kita ng asawa ko. Kaya ito po pang extra para pang araw-araw may pangkain.
Sigurado po, wala po talaga bibili dahil nagtitipid din po sila. 4 na araw lang sa isang linggo. Samantala, maging ang nagmamay-ari ng karinderya na si Aling Ivona Selverio ay aminadong siguradong hihina na rin ang kanyang kita kapag mababawasan ang kakain sa kanyang karinderya dahil sa setup na 4 days lang ang papasok na manggagawa sa kanilang mga trabaho. Sa karinderya nyo rin po, dahil yung mga empleyado kumakain dito, sa tingin nyo may epekto dito sa karinderya? Talaga, kasi hindi na talagang masyadong, lalo na ngayon, mataas yung mga langis, mga gas, mga gasolina, nagtitipid yung tao. Kaya malaki talaga yung apektado sa ano. So ayaw nyo yung 4-day work week? Ayaw talaga. Ayaw talaga kasi yung bayaw ko nga ang pasok niya Monday to Friday. Magkano lang sila sahod? 3,000 plus yung asawa niya. Paano magkasya? 3 anak nila, isang college, 2 yung isang high school, isang elementary. Tapos bahay, tubig, ilaw. Kulang na kulang kaya yung kapatid ko naghahanap buhay para sa pangkain nila sa araw-araw. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 29 na minuto na makalipas ang alas 6 ng gabi. Sinimula na ngayong araw ng Department of Agriculture ang pamamahagi ng 500 million pesos na halaga ng fuel subsidy para sa mga magsasaka at mangingisda. Sinabi ni Agriculture Secretary William Dar, ang fuel subsidy ay papamahagi sa ilalim ng Registry System for Basic Sectors in Agriculture at yan ay simula ho sa Tacloban area. Nakatanggap na ng tig 3,000 bawat isa ang mga magsasaka at mangingisda bukod pa sa fuel subsidy. Sinabi ni Dar na nagpapatupad din ang departamento ng mga programang banner na may kaugnayan ho sa agrikultura upang tugunan ang mga hamon sa ekonomiya dahil nga sa patuloy pa rin na krisis sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ang Plant Program na Part 2 ay binubuo ng mga tulong para sa fertilizer subsidy na nagkakahalaga naman ng 20 billion pesos ang kabuuan at 1 billion pesos para naman sa urban at peri-urban agriculture. Meron din hong 1 bilyong piso para naman sa produksyon ng lokal na feeds. 1 bilyong piso para sa aquaculture at mariculture fisheries at meron din hong 1 billion pesos para sa food mobilization ay kabilang din ho sa mga programang binabanggit nito. Dinagdag pa ng kalihim na ang mga rice farmers beneficiaries ay nakatanggap naman ng tig 5,000 sa ilalim ng Rice Competitiveness Enhancement Fund, Rice Farmers Financial Assistance at iba pa mula ho ng ilunsad nito noong 2020 para sa mga mangingisdang napilitang ihinto ang kanilang operasyon. Tiniyak naman ng kagawaran na kanilang ipagpapatuloy ang panibagong fuel subsidy na nagkakahalaga ng 600 million pesos na nakatakda ng ipamahagi sa pagpasok ng buwan ng Abril. Hindi pa isinasaalang-alang ng Department of Trade and Industry ang pagpapatupad ng price freeze sa mga pangunahing bilihin sa kabilayan ng pagtaas ng halaga ng gasolina sa gitna ng pagsalaki ng Russia sa Ukraine. Sinabi ni Trade Assistant Secretary Ann Cabuchan na mayroong mga mekanismo sa Price Act hinggil sa usapin, kabilang dito ang State of Emergency Declaration. Anya, sa panahong ito, hindi pa nila nakikita yung circumstances na magdeklara ng State of Emergency at patuloy sila nag-monitor tungkol dito. Binanggit ng opisyal na mapangunahing presyo ng bilihin lamang ang nililimitahan sa panahon ng pag-freeze ng presyo. Nangahulugan nito na hindi apektado ang halaga ng mga pangunahing bilihin. Ang mga pangunahing bilihin batay sa website ng Department of Trade and Industry ay kinabibilangan ito ng harina, canned goods, plywood, gamot na hindi itinuturing na mahalaga ng Departamento ng Kalusugan, mga pataba, sibuyas at bawang at marami iba. Bagamat pinag-aralan ng ahensya ang mapanukala para i-update ang suggested retail price bulletin na makikipag-ugnayan sa mga manufacturer. Kuha pa tayo ng dagdag na mga ulat mula sa ating mga kasamahan mga kabombo.
Dahil may nangyari hong pagbagsak ng isang aircraft dyan ho sa Zambales, natukoy na pala ng mga otoridad yung pagkakakilanlan ng mga sugatan. Ito ho mga student pilot pa ho ito. No? Kuha tayo ng update mula kay Bombo Annalise Soberano. Kinilala na ng Philippine National Police ang 7 piloto na nasugatan sa bumagsak na aircraft sa Iba, Zambales kaninang alas 7 ng umaga. Sa ulat na inilabas ng Police Regional Office 3, natukoy ang piloto ng bumagsak na aircraft na si Captain Mel Bidayan. Ang mga sakay niya na kapwa student pilot sina Captain Florencio Ruiz, Captain Jamel Reyamon, Captain Abren Sagario, Captain Carmelita Bidayan, Captain Ian Vincent Agdamag at Captain Robin Austria. Nagtamo ng minor injuries ang mga biktima na agad dinala sa President Ramon Magsaysay Provincial Hospital para magpagamot. Sa ngayon, patuloy pang inaalam ang sanhi ng pagbagsak, subalit sinabi ng piloto na mechanical failure ang sanhi ng aksidente. Kapwa nang iniimbestigahan ngayon ng PNP Aviation Group, IBA at Civil Aviation Authority of the Philippines para sa investigasyon. Naligtas ng mga tauhan ng PNP Maritime Group sa tulong ng mga lokal na mangingisda ang 7 student pilot. Na-recover ang mga biktima sa karagatan na may 500 meters mula sa baybayin ng Barangay Santo Rosario, Iba, Zambales. Mula Campo Crame, Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Ang Quezon City Government naman patuloy ang panghikayat sa mga mamamayan na samantalahin ang libreng sakay dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. May detalye si Bombo Jovino Galang. Hinikayat ng Quezon City Government ang mga residente, lalo na ang mga motorista na samantalahin pa ang libreng sakayan dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Ang Q-City Bus System na inilunsad pa noong kasagsagan ng pandemya ay nagpapatuloy pa rin ang operasyon nito. Nagbibigay ito ng libreng sakay sa lahat ng mga mananakay. Nag-operate ito mula alas 6 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi sa iba't ibang bahagi ng nasabing lungsod. Merong 8 rota ito at iikot sa Quezon City at kalapit na lugar. Isa rin anya itong naisip na paraan ng Quezon City Government na mabawasan ang bilangan ng mga sasakyan na nasa kalsada at para maibsan din ang pagtindi ng trapiko. Mula niya nang ipatupad ang nasabing libreng sakay ay maraming mga residente ang tumangkilik dito, lalo na nung kasagsagan ng lockdown kung saan naging limitado ang pagpapasada ng mga pampasaherong sasakyan. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radio, Bombo! Sa dagdag pang balita, ang DOH ay nakikitang may bababa sa Alert Level 0 ang alert status ng Pilipinas bago bumaba sa pwesto si Pangulong Rodrigo Duterte. Alamin natin ang buong detalye kung matutuloy ba ang sakasakali man sa panahon po ng Duterte administration. Posible kaya ito? Alamin natin yan sa report ni Bombo Dave Vincent Pasit. Hindi nakikita ni Health Secretary Francisco Duque III na bababa sa Alert Level 0 ang alert level status ng Pilipinas hanggang sa matapos ang termino ni Pangulong Rodrigo Duterte. Sa laging handa briefing kaninang tanghali, sinabi ni Duque na pinag-aaralan pa kasi sa ngayon ang posibilidad na maibaba sa Alert Level 0 kahit ang ilang lugar sa mga bansa bukod sa wala pang mga polisiya na nabubuo pa hinggil dito sa ngayon. Ayon kay Duque, mas nakatutok sa kasalukuyan ang gobyerno sa pagtulong sa mga lugar na nasa ilalim ng Alert Level 2 para makababa man lang din sila sa Alert Level 1. Ito ay sa pamamagitan ng pagpapaigting pa sa kanilang vaccination coverage, partikular na sa mga senior citizens. So wala pang nabubuong policy patungkol sa Alert Level 0 at tingin ko dahil marami pa rin naman mga lugar na sa Alert Level 2 pa. Yun muna ang inaatupag natin ngayon. Tulungan sila para ma-de-escalate to Alert Level 1. Nauna nang sinabi ni Duque na tatalakayin pa ng IATF kasama ang iba pang mga advisors ng pamahalaan ang mga elements para sa Alert Level 0. Nauna nang sinabi ng Metropolitan Manila Development Authority na handa na ang mga alkalde sa National Capital Region para sa Alert Level 0 kung sakali man. Pero
Iginit naman ng kalihim na ang alert level status ng bansa ay didepende pa sa mga posibleng mutations ng COVID-19 o kahit ng hospitalization rate sa bansa. Kaya hindi pa aniya panahon sa ngayon para alisin ang mandatory na pagsuot ng face mask dahil nariyan pa rin ang banta ng COVID-19 kahit pa bumaba na sa 1,000 kada araw ang mga naitatalang bagong kaso. So, dahan-dahan tayo, let us be prudent, and let us be guided by data and science through our expert panel. So, yan lang po, konting pasensya. Pag pinag-aaralan po yan at darating ang panahon kung kinakailangan magtanggal ng mask, bakit naman hindi? Pero sa ngayon, masyadong premature, masyado pang maaga. Bombo Davidson Pasit nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Nagkataong dumagundong umano ang putukan at artillery fire sa isang lugar sa Ukraine habang ini-interview ng Bombo Radio ang isang residente ng syudad ng Kiev na kabilang sa sentro ng pag-atake ng Russian forces. Sa exclusive interview ng Bombo Radio kay Alexander Mukin, iniulat nito ang labis na takot at halos walang tulog na kanilang nararanasan sa 3 linggo na ring ginagawang pag-atake ng Russian troops sa kanilang bansa. Ayon pa kay Alex, mahigit sa 3 milyon na rin ang kanyang mga kababayan ang lumikas sa mga kalapit na bansa mula nang sumiklab ang labanan. Pero sa kabila nito, ang kanyang pamilya ay minabuting manatili na lamang sa Kiev upang ipagtanggol daw ang kanilang bayan sa mga mananakop. Si Alex na isang sales entrepreneur ay nagboluntaryo na ring tumulong sa pagbibigay supply sa mga sundalo at sa tinagurian nilang territorial defenders. Kasabay nito, nanawagan siya sa mga Pilipino ng tulong kahit sa pamamagitan ng social media, pag-boycott sa mga Russian products at makibahagi sa fundraising bilang donasyon mula sa mga nakakaangat sa buhay. Narito ang bahagi ng exclusive interview ng Bombo Radio kay Alexander Mukin mula sa Kiev, Ukraine. Sure. Well, basically, for now, we are asking of 3 things. If you have any kind of influence, and you do, because you have a social media, you have a politicians, a government which you elected, if you can help us reach out to people in power to help us in this war, to help us protect our children, protect our people, protect our land, that would be very efficient and very grateful, and we are grateful to all of our allies. So basically what you can do, you can call your local government and ask if there anything that we can do to help Ukraine fight this war. Second thing you can do is, again, boycott Russian products and services, ask Filipino and basically any other civilized country companies to leave Russia and do not provide them with money, do not provide them with services, because they use that money to buy rockets and bombard our civilian buildings, which of course is a terrorism and just an atrocity. And the third thing you can do is, if you are a regular citizen of the world, if you're from Philippines, if you're from Europe, US, it doesn't really matter, and you want to help us, just find a way to donate money. Every dollar is appreciated. If you donate $10,000, $100,000, it doesn't matter. Just go to bank.gov.ua, or you can just find online basically a place to donate money to help our humanitarian needs, to help our army, if you're willing to help us on your side of things. Exclusive interview ng Bombo Radio kay Alexander Mukin mula sa Kiev, Ukraine. Samantala, naglabas naman ang Bureau of Internal Revenue, BIR, ng mga pangalan ng 22 karagdagang mga gamot na ginagamit para sa pagbibigay luna sa 6 na malalang sakit na exempted ho ito sa 12% value-added tax. Inilabas ni BIR Commissioner Cesar Dulay ang naturang listahan sa pamamagitan ng Revenue Memorandum Circular Number 30-2022. Batay huyan sa resolusyon ng Food and Drug Administration. Ginamit ang mga ito upang gamutin ang COVID-19,
cancer, diabetes, hypertension, mataas na kolesterol at sakit sa isip. Ang gobyerno ay naglilibre ho sa mga gamot mula sa VAT upang epektibong mabawasan ang kanilang mga retail prices. Ang mga ito ay Pilgrimstein at gayon din yung iba pang mga brand na ginagamit para ho sa paglunas para sa cancer at gayon din para sa diabetes at iba't iba pang klase ng sakit at lalo na yung mataas na kolesterol at yun ding sakit sa pag-iisip para ho sa paglunas sa COVID-19 at maraming iba pa na siyang pangunahin na ginagamit dito sa panahon po ng pandemya. Ito ay atin hong kinakailangan pati na yung sa medical grade oxygen na ating binibili. Tumaas pa sa 329 ng bilang ng mga Pinoy na na-repatriate mula sa Ukraine simula ng Russian invasion. Sa talaan ng Department of Foreign Affairs, sa 41 sa nasabing bilang ay mga seafarers na na-evacuate mula sa dating Soviet state at naghintay na ma-repatriate. Sinabi ni Foreign Affairs Undersecretary Sara Lo Ariola na may nais pa rin na manatili sa kanilang mga merchant ships kasi meron naman sila mga pagkain sa provision at naniniwala sila na safe naman sila sa lugar nila. Samantala, mayroong mas mababa sa 100 mga Pilipino naman na piniling manatili sa estado ng Europa sa kabila ng patuloy na pag-atake ng Moscow sa mga pangunahing lungsod sa Ukraine. Sa nasabing bilang, 19 ang nananatili sa kabisera ng Ukrainian na Kiev dahil nakapag-asawa at ang iba naman ay nagtrabaho. Tiniyak naman ni Ariola na lagi nilang ina-update ang nasabing mga OFW. Samantala, ang DOTR ay tiniyak na hindi magpapatupad ng taas sa pamasahe. Ito ho para sa mga tren. At may pag-uulat si Bombo Everly Rico. Tiniyak ng Department of Transportation na hindi ito magpapatupad ng taas pamasahe sa pampublikong transportasyon gaya ng Philippine National Railways o PNR, MRT at LRT sa gitna ng mataas na presyo ng mga produktong petrolyo. Ayon kay Transportation Undersecretary Timothy Jan Batan na maigting na paalala at utos ni Transportation Secretary Arthur Tugade na walang pinaplanong pagtaas sa pamasahe sa linya ng mga tren. Batindaan niya ng kagawaran ang impact na dulot na mataas na presyo ng langis sa iba pang mga bilihin at pasakit nito sa mga consumers, kaya't hindi niya ikinukonsidera ng kagawaran ang pagtataas ng pamasahe sa mga tren. Maigting po na paalala, instruction ni Secretary Tugade na tayo po ay walang inaasahan at wala po tayong pinaplano na pagtaas pasahe sa linya po ng ating mga tren. Alam po natin na meron nga po tayong nangyayari ngayon na pagtaas ng presyo sa langis na maaari pong makaapekto dito sa presyuhin ng ating ibang mga bilihin. Kung kaya't po sinisigurado po natin na sa utos nga po ni Secretary Artugade na sa sektor po ng Riles ay tayo po ay walang kinukonsidera na taas pasahe. Nauna rito, ilang mga transport groups na rin ang nananawagan sa pagtaas ng minimum fare na 9 pesos sa gitna ng nararanasang oil price hike. Nakatakdangang magsagawa ng pagdinig ang board kaugnay sa petisyon ng public transport groups para sa fare hike sa Marso 22. Inuulat naman ni Undersecretary Batan na nakikita na ring tumataas ang bilang ng mga pasahero kada araw na sumasakay sa mga pampublikong tren. Alert level 1 ay unti-unti na ngang tumataas yung ating mga pasahero sa lahat ng ating mga linya. Halimbawa sa LRT1 ay umabot na tayo ng 182,000 na average riders kada araw. Sa LRT2 naman ay 59,000, sa MRT3 ay 220,000 at higit pa. Ngunit kung ikukumpara natin to sa ridership natin pre-pandemic ay hindi pa natin naabot dahil nga halimbawa sa LRT1 400,000 plus ang ridership natin bago ang pandemic at halos nasa 200,000 pa lang tayo o nasa 40 to 50%. Sa LRT2 naman, bago mag-pandemic ay abot tayo ng nasa 160,000 at ngayon ay nasa 60,000 pa lang. At siguro isa na rin dun sa mga dahilan dyan ay ang LRT2 natin ay maraming student
ridership. So ngayon ay nag-uumpisa pa lang ang pagbabalik ng face-to-face ng mga klase, kung kaya hindi pa talaga natin nakikita ang pagbabalik ng ridership natin sa LRT2. At ang MRT3 naman, tulad na rin ng nasabi kanina, ay nasa 220,000 tayo ngayon at pre-pandemic ay tayo ay nasa 270 to 300,000. Samantala, nag-abiso naman si Engineer Michael Capate, ang siyang Director for Operations ng MRT3 hinggil sa pansamantalang tigil operasyon sa kasagsagan ng Holy Week para bigyang daan ang kanilang taunang maintenance program mula yan sa Abril 13 hanggang 17. Meron po tayong tinatawag na yearly maintenance program natin na ginagawa natin during Holy Week. Ito po ay magsisimula ng Abril 13 hanggang 17 at magbubukas tayo muli sa April 8. Patuloy pa rin naman ang paalala ng Department of Transportation sa mahigpit na pagpapatupad ng minimum health protocols sa mga linya ng Riles sa kabila ng pagluluwag sa Alert Level 1. Pagtitiyak din ng kagawaran na may mga nakatalagang mga train marshals sa loob ng mga bagon at istasyon para magpatupad ng mga health protocols at maiwasan na rin ang siksikan ngayong pinapayagan na ang 100% passenger capacity. Mula dito sa lungsod ng Mandaluyong, para sa Bombo Network News, Bombo Everly Rico nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala naman, 2 patay kabilang ang isang pulis. 9 naman ang sugatan sa nangyaring banggaan doon sa Siboko. May update ang Star FM Dipolog. 2 ang patay, 9 naman ang sugatan sa nangyaring banggaan sa Barangay Paniran, Sibuco, Zamboanga del Norte. Kinilala ang nasawi na sina Patrolman Januel A. Habi at si Rowena Salahon. Base sa report, lulan umano si Habi sa isang Toyota Hilux na minamaneho ni Police Lieutenant Roy Malaya, hepe ng Sibuco Municipal Police Station, kasama ang 2 pang PNP personnel nang aksidente itong mabangga ng kasalubong na bongo truck na minamaneho naman ng nakilalang si Gigi Sua. Lulan ang nasa 7 mga pasahero kasama ang nasawi ring si Salahon. Sa inisyal na investigasyon, nawala naman ng kontrol si Sua matapos magkaproblema sa preno ng sasakyan dahil na bumangga ito sa sasakyan ni Habi. Sa lakas ng impact ay parehong nagtamo ng malubhang pinsala sa katawan ng mga sakay ng 2 sasakyan kung saan dead on the spot si Habi at Salahon. Kasalukuyan namang nilalapatan ng lunas sa paggamutan ang mga nasugatan sa insidente. Mula rito sa himpilan ng Star FM Dipolog para sa Bombo Network News, Star DJ Ethan Gray para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Nasa mahigit 11 milyong piso na halaga ng mga nakumpiskang illegal na droga mula ho sa mga operasyon ng mga otoridad doon sa Davao Region ay sinira ng PIDEA. May balita ang Star FM Davao. Sinunog ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Region 11 sa pangunguna ni Regional Director Eileen Luvitos ang kanilang mga nakumpiskang illegal na droga mula sa iba't ibang operasyon sa Davao Region na nasa 11.8 million pesos sa Philippine-Japan Active Carbon Corporation Malagamot Road, Panacan, Davao City. Sinunog ng ahensya ang nasa bigat na 771.1 grams na nagkakahalagang 11,566,083 pesos na shabu at 2,109.6 grams o nagkakahalagang 253,150.56 pesos ng marijuana. Sinaksihan naman ito ng iilang mga opisyal na mula sa Regional Trial Court, Branch 16, Davao City Executive Judge Emmanuel Carpiosa, Davao City Prosecutor's Office Chief Prosecutor Job Avancena, Public Attorney's Office Head Attorney Susaylin Abtarol, at San Antonio Barangay Captain Eduardo Alterado at mga iba pang media personnel. Isinagawa ang pagsunog ng mga illegal na droga base sa mandatos ni Pangulong Rodrigo Duterte sa ilalim ng Republic Act 9165 Section 21 upang sa siguradong walang mangyayaring recycle ng mga illegal na droga mula sa mga nakumpiska sa operasyon. Mula rito sa 96.3 Star FM Davao para sa Bombo Network News, Star DJ Tony nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Isa patay habang 8 naman ang sugatan matapos mabangga ang kanilang sinasakyan na kotse sa isang bahay doon sa Zamboanga City. May detalye naman ng Star FM Zamboanga.
Patay ang isang katao habang 8 naman ang sugatan matapos mabangga ang kanilang sinasakyang kotse sa isang bahay sa Barangay Vitali, Zamboanga City. Ayon sa inisyal na report ng otoridad, 9 na pasahero ang lulan ng nasabing kotse na kung saan galing umano ito sa sentro ng lungsod upang sunduin ang kanilang isang miyembro ng pamilya na galing sa abroad. Habang pabalik umano ang kanilang sinasakyan sa mababang porsyon ng Taluptap, Barangay Vitali, ay may nakasalubong itong sasakyan na agad itong umiwas at nawala ng kontrol dahilan ng pagbangga nila sa isang bahay. Dead on the spot ang isa sa 9 na mga biktima at ito ay hinihinalang ang driver ng kotse. Kasalukuyan ng 8 mga biktima ay nasa ospital ngayon para sa agarang lunas. Wala namang nabalita ang nasaktan sa nasabing bahay. Sa ngayon nagsasagawa pa rin ang investigasyon ng mga otoridad upang malaman din ang pagkakilanlan ng mga biktima. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng 93.9 Star FM Zamboanga. Ito si Star DJ Sky, nag-uulat para sa Bombo Network News at pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country. Basta Radio. Bombo! Bombo International News. Iginit ng China na walang plano ang bansa na atakihin ang Ukraine. Ito ang ginawang paglinaw ni China's Ambassador to Ukraine, Fan Shangrong. Sinabi rito na tutulungan nilang bansa economically. Anya pa sa sitwasyon ngayon ng Ukraine, kikilos sila ng responsable. Sinabi pa niya na ang China ay isang friendly country sa Ukraine. At bilang isang ambassador, Anya, ay maaaring niyang responsableng sabihin na ang China ay palaging magiging isang puwersa ng kabutihan para sa Ukraine, kapwa sa ekonomiya at politika. Samantala, lumabas ngayon sa intelligence report na gumagamit na ng mga lumang military equipment ng Russia dahilan upang dumarami rin ang mga namamatay na sibilyan. Pinakahuling tinamaan ng airstrike ng Russians ay ang Mariupol Theater kung saan nakatago ang 1,200 mga sibilyan. Nauna nang tinawag ni US President Joe Biden si Russian President Vladimir Putin na war criminal matapos dumarami ng bilang ng mga sibilyang namamatay sa nangyaring pang-aatake nila sa Ukraine. Mahigpit naman na kinundina ng Moscow ang sinabi ni Biden na isang war criminal si Putin. Samantala naman, libu-libong pamilya sa Japan wala pa rin kuryente matapos tumama ang magnitude 7.4 na lindol. May detalye ang Star FM Bacolod. Wala pa ring kuryente sa libu-libong tahanan sa Northeast Japan matapos nga tumama ang magnitude 7.3 na lindol na kumitil na ng 4 na katao habang nasa 160 naman ang sugatan. Sa ulat ni Star FM Bacolod International Correspondent Christian Gatilogo, OFW sa Japan, sa sobrang lakas anya ng lindol ay inakala nilang masisira ang kanilang bahay. Dito ako sa Japan sa Ibaraki Prefecture. Dito sa amin lumindol kagabi 3 beses. Yung una medyo mahina, yung pangalawa sobrang lakas. Akala ko masisira yung bahay namin. At yung pangatlo mahina na. Okay naman kami lahat, safe. Ilang empleyado naman kabilang na ang Pilipinang si Net Lardo ay natrap sa kanilang trabaho na kasalukuyang wala ding kuryente. Hindi naman nakapasok ng trabaho ang Pinay na si Ria More dahil injured dulot ng lindol. Naganap ang lindol 57 kilometro lamang mula sa nilindol na Fukushima Nuclear Plant na ikinamatay ng 18,000 katao mula sa nagibang mga gusali at malaking tsunami na may taas na 38 metro at pumasok ng malalim sa mga kabahayan. Ang nagandap na lindol ay initially nasukat sa 7.3 ngunit binago sa 7.4 ng Japan Meteorological Agency. Tumama ito sa karagatan sa ilalim na 60 kilometro. Mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod, para sa Bombo Network News, Star DJ Wilson nag-uulat. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo Sports News. Sinuspindi ng Philippine Olympic Committee o POC ang Philippine Track and Field Association o PATAPA dahil na rin sa ginawang panggigipit umano kay Pinoy pole vaulter EJ Obiena. Sinabi ni POC President Abraham Bambol Tolentino na nabigo ang PATAPA na gampanan ng kanilang trabaho bilang National Sports Association. Nakasadaan niya sa konstitusyon na maaaring suspindihin ng POC kahit ang anumang dahilan ang isang sports organization. Nagpapakita
nagtataka ng sinadya ng Patapa ang pagbaliwala doon sa prinsipyo sa pag-promote ng sports development. Dagdag pa ni Tolentino na kahit na gumawa na sila ng hakbang para mag-mediate o mamagitan sa alitan ng Patapa at nitong kampo ni Obiena, ay nanaig pa rin ang pride ng Patapa. Maaari lamang na matanggalan ng matanggal ang 70 araw na suspensyon kapag naayos na ang gusot sa pagitan ng Patapa at kay Obiena. Magugunitang tinanggal nga ng Patapa itong si Obiena sa opisyal na listahan ng mga manlalaro para sa 31st SEA Games sa Hanoi, Vietnam. Ganon din ang hindi na nila pag-endorso sa World Indoor Championships. At mga kabombo, sa ating hong palitan ng piso kontra sa foreign currencies, ating tunghayan. Sa atin hong mga nag-aabang sa foreign exchange rate, mga kabombo, 52 pesos and 28 centavos ang katumbas ng isang US dollar. Ang Singaporean dollar ngayon ay 38 pesos and 48 centavos. Hong Kong dollar 6 pesos 68 centavos. Ang euro ay 57 pesos 69 centavos at ang Saudi Arabian rial ay 13 pesos and 93 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Bago tayo magtapos, ang Bombo Radio Philippines po ay naganyaya sa lahat para sa sama-samang panalangin. Narito ang Oratio Impirata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. At yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo.
Bombo Radio Bacolod. Paradyo Bombo. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 3 minutos sa kaligid sa taknang alas 7 sa gabi. Ay gabi sa sa Bacolod, Negros Occidental, Western Visayas, Bilog nga kalibutan, nag-aplag ng palatuntunan zona libre. Karon nga daw sa Webes sa Petsa 17 kita, sa bahin sa bulan sang Marso tig 2022. Sa ato sa ring nga pagpalagad sa aton nga paglupdanay sa karon nga gabi may kapod na ang sa ring alagad si Bombo Ponce Espino. Tubtob na magita alas 9 tak na sa ring nga gabi sa pagdulong sa kapagpatpat sa pila ka madragkuan nga mga balita. Balita lokal, balita nasyonal, balita sa lasang pungsod, pila ka madragkuan nga mga balita sa patag sa nampang kag sa artista. Sa pagkita pag-aopdan man sang bugos sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporter sa ato sa ring nga mga Bombo Correspondence, Bombo Volunteer sa maghatag man sa pila ka madragkuan nga mga balita, pinakaulihi nga mga report nga nagkararabo assign sa resitag sa kamera sa of responsibility. Antes ang tanan pagtamiyota sa ato sa ring nga makauta mataga Probatita Broad mga pinanggata nga manegrense kababakulod noon nga dito sa lasang pungsod nga nagalantaw na kanagapati pinagi sa Facebook, sa YouTube kag subong man sa 630 kHz. So tanan nga digital platforms no sa dito makabanan ang inyo makitaan kababatian ang aton sa nga palatuntunan. Ang mga palatuntunan sang Bombo Radio Bacolod from sign on to sign off. So welcome na sa pagparagad sa pangwebes sa edisyon sang Zona Libre. Madasig nga nagalakati ang makabanan na aton sa nga panahon. Diri sa bayan sa pungsod Pilipinas, may nabiling kita imakabanan nga pila na lang. No, 8 na lang kadlaw nabilin ka masugod ng kampanya lokal diri sa syudad sa Bacolod. Mga local candidates naton, no, ina napetsahan Marso 25 tubtob Mayo 8. 45 días iya makabalan ang nabilin no antes sa ang eleksyon. So by nabili naman kita iya makabalan nga pila na lang no. So 45 adan mo ina iya dugangan mo sang 8:53 no nalang kaadlaw kag magaparegon kita sang aton nga eleksyon. Ang eleksyon santo sa bahin sang ato sa nga konstitusyon nga dapat no every first Monday of the month of May, no? So muna gid pagpanigan naton sa election. So nagapanawagan kita sa aton sa nga makutan sa aton nga mga kabombo, no? Nga magkadtugid, no? Sa mga presinto ka magboto kita. So liwat naman kita nga mag-exercise. Ikapila na ka beses 2010, 2013, 2016, 2019 kag 2022. Ikalima na ka beses no nga ti nag-eleksyon kita gamit ang automation. No, kay computerized ng aton sa election in a matter of an hour. No, pabalaan ta na kung sino ang mga nagdalaog. Kay ang aton sa mga presinto magabukas ini makabanan, no, alas 6 ang takna sa aga. Tubtob alas 7 man ang takna sa gabi. So gipalawig-lawig, no? So probably ngati by 8 o'clock or 9 o'clock, no, sa gabi mabalaan ta na kung sino ang nagdaog. Bisan pagani sa mga lokal national nga mga kandidato nato no padasig ang pagbaybalota no kung sino ang nagdalaog kay because nga computerized na ang aton nga pagboto. Mas shade kita iya makabanan no sa mga balota and then pag-agi sa bahin sa vote counting machine no i-save ini sa bahin sa micro SD. No, kag i-send naman iya makabanan dito sa national office. Although temprano kag babalaan tan di tagani nakatulog balaan tan sino nagdalaog. Pero ti ama konfirmasyon sina like sa presidente kag vice presidente subong man sa mga senador. No, medyo madugay-dugay pa. No, probably para sa magalawig ang duration niya 2 to 3 weeks. Pero sige lang no, formality naman na ang confirmation no sang aton nga National Board of Canvassers no kon NBOC naton no sa bahin sang Central Office sang Commission on Elections. 8 minutos sa kaligad sa taknang alas 7 sa gabi sa aton sa liga para tuntunan. Nano ato labing talapag doon pinakabadalaguan nga mga balita, top stories of the day. Report karon ni Bombo Ansindo Sorilla, interview sa kay Attorney Ribo Sorbito, ang aton nga Comelec officer sa syudad sa Bacolod. Ini sa update sa sining mga training sang aton niya makabanan no nga mga kauturan
mga teachers naton no nga mag-serve sa bahin sa palabuton sa ring eleksyon no kay ti daw medyo ginpataasa naman subong ang bayad sa aton sa ring mga teachers no nga mag-serve sa sining eleksyon. Pero ulang taon naton inaiya makabanan no kay ti di ba subong daw naga-report naman ang aton nga mga teachers sa tagsan nila ka mga eskwelahan. Although kada eleksyon ti ginadeklarar ini makabanan nga wala sang klase, wala sang opisina. Kay tagaan ni tiyempo ang mga kauturan naton nga makakadto sa presinto kag makabuto. No, so ti mga estudyante ti kuan man kita, no? Medyo late kita subong probably by June pa kunong closing sa aton nga school year 2021 kag 2022. No, pero hindi man siguro madisturbo kay ti ari masubong sa online kag modular type of learning ang klase sang aton sa nga mga estudyante kay pa kita although may mga face to face kita pero limitado pa na sa gyapon. O, sige, no? So, ibalawang tanan karon ano pagid mga preparasyon sang Commission on Elections sa konsang COMELEC. Okay. Samtang duga pa sa diri nga babalita subong nga eleksyon grabing guanay isang baho. No, do hindi naton maintindihan iya makabanan no ang pagwa sang mga baho no sang aton sining mga kauturan no ti syempre no gubanay do kalaway no do kalaway kay ti ang aton nga kuan ang aton iya makabanan nga eleksyon subong do gubanay o tani plastar lang kita iya sang kuan no sa mga plataporma di gobyerno nato no ti di blaga siling kamo nga ang tao may tsansa pa nga magbag-o no so deserve man niya sa iya nga second chance ning tawag may ikaduha pa sa tsansa pero manabla magsiling ka nga ti ko ang tao nga priso para tatar mo sa tao nga priso kriminal na gid. Oh, so may mga bagay man nga na priso na sa because nga ti inosente siya. May mga bagay man nga na priso na siya bangod nga ti siya gid ang prime suspect nga pangamot sa krimen. Pero ini nga mga tao, no? Ini nga mga persona may tsansa pa nga magbag-o. Ti paro na no kung nangawat sa na priso sa no pagwa niya may posibilidad lang mangawat sa liwat. O pwede man na discount nato ng probability mangawat sa liwat pero mas labigid ang himuon nga magbag-o. Kaya hindi basta-basta ang eksperyensya niya dito sa bahin sa prisuan. Amo nang na-notice naton subong no daw ginapulong yutan niya si Bongbong Marcos. No ngati isa kakawatan sala ang pagpangawat, immoral ang pagpangawat. Bisan sino lang kontras politika mo nang ginahaboy sa iya no so pero si Bongbong Marcos do kapawala man no. Pero ti galing katiga hindi lang mag-attend sa debate no nga gina-initiate ang mga kabanan sa pila ka mga grupo o sa aton sa KBP kapisanan ng broadcasters sa Pilipinas ti way gina siya nagsipot no upod sa kay presidential debate lang tumo. So ti sa iban nga mga network sa TV no way man sa nagsipot ti karon ang Commission on Elections may plano naman no nga magpatigayon iya makabaran sa debate sa mga papili pagka presidente kag vice presidente ti ang magtandem nga si Boy BM Bongbong Marcos kag si Inday Sara Duterte Carpio ang hindi man magtambong. Instead, no, pilion ko nila ang pagkadto sa mga kabaranggayan sa mga kaprobinsyanan para nga magpangampanya kay mag-uyang sang tiyempo dira sa debate sang COMELEC. Nga kung pambalon pang spokesman niya kag mismo si Bongbong Marcos pa, siya para pareho man na Japon ang question da. Di ariwa, anong pasulbihon ta kadto ta sa mga kaprobinsyanan iplastar ang plataporma de gobyerno ta kung mauyang kita tiyempo da sa COMELEC. Pati kung kaisang COMELEC daw overacting man no. Di nga nga sa subong lang ka mo nag-initiate sa akos pagdundom ko na subong lang mo nag-initiate yasang debate nyo nagligat nga mga president sa balls to isa man to ka TV network ang nagpatigayon sang debate kaya nag-aupo na ng COMELEC. So sige lang no sa di makabati respetuhon ta niya kung hindi sila iban niya tigambal nga hindi pag-attend sa debate isa katalawan na talawan move. Pero iya man na iya kag respetuhon depende na sa tawo no kung butuhon iban ni siya o kung hindi. No, kag ang debate para sa inyo talaksan balagid man ina. Bagay ti okay man kay ti presentasyon sang mga plataporma de gobyerno kay dira imo mabalaan yang face off sang mga kandidato mo, no? So pabor ina sa mabutante man nga makapili sang ila sini nga gusto nga butuhon. Samtang duga pa sa diri nga babalita ka may impormasyon
mga local groups nato na, no, naga-endorso na sang ilang nga mga kandidato like ang aton nga mga governors kag mga mayors. Pagbisita diri makabanan ni Vice President Leni Robredo, no, sa tilikdan sa ring Marso 11, o ti amat-amat na to iya makabanan nga kag siyempre ti daw hayag ito, no, si Governor Bong Lacson nga nag-endorso sa kay VP Leni Robredo. Pero daw ay tatok bati, no, nga nag-endorso siya sa kay Vice President Vice Presidential candidate, no, sang grupo, no, ni Vice President Leni Robredo, no, nga ti-endorso niya to iya si Senator Francis Pangilinan or Senator Kiko Pangilinan. No, so amo na nagligan ng siling naton nga si Governor Bong Lacson is for Leni for president, no, Leni for president, and Tito not for Kiko. Tito and not for Kiko. Tito stands for Tito o kon Vicente Tito Soto III, no, for vice president. Okay, because nga kaalyado niya sa politika, sa grupo, no, and not for Kiko Pangilinan. Kiko stands for Senator Francis Pangilinan, no, sang nagsaka to si Governor Bong Lacson sabay sang entablado sang Paglaom Sports Complex. Wala ni siya nag-endorso, no, sa kay Vice Presidential candidate Francis Kiko Pangilinan. Instead, no, the next day, no, agin pahayag imbuyan ni Governor Bong Lacson sa interview nga maga-support siya, no, sa Vice Presidential bid ni Senate President Vicente Tito Soto III. Si Senate President Vicente Tito Soto III amo ni siyang katindog karon iya makabanan bilang, no, Senate President, no, sang pungsod Pilipinas. Ikatatlo sa pinakamataas nga posisyon sang pungsod Pilipinas, pero nagapapili ni siya, no, pagka-vice presidente sa Mayo 9, no, nga eleksyon. And chairman nagatindog nga chairman sang Nationalist People's Coalition o ko ng NPC. Si Governor Bong Lacson nagsiling na ni sa nagligad ngati ang presidente no, si Leni Robredo, pero sa vice president wala siya nag-mention, but may ara sang ruling diri ang NPC chair, no, ngati dapat suportahan gid, no, ang ilang mga kandidatura, no, especially mga national positions. Vice President, President, Vice President ang NPC, no, nga kandidato, no, nag-alyado lang, no, nagkolisyon lang, nag-upod lang, no, kag ti sabi si ara sa mga senador, medyo may ara man niya guro no, so ti ambal ni Governor to nagligan siya, na-explain ko naman ni kay Senator Pangilinan sa meeting nga ti iduso niya si Senate President Tito Soto III bilang official candidate sang gobernador sa probinsya sa Negros Occidental sa pagka-vice presidente. Pero do nag-okay man to ko na, ilabi na gid ang asawa ni Senator Pangilinan, no, nga si megastar Sharon Cuneta nga nagkadto man diri sang tinikdan nga Marso 11 sa Paglaom Sports Complex. No, so ti isa na sa mga kwandra, no, isa na sa mga pahayag, no, sang ato siling nga gobernador nag-insindihan ay naman sila. Kasi siling ko gani, subong nga tsimpo, hindi niya siling tikon presidente mo, ang mo suportan like sa mga mayors, mga governors, bagay, ilaman na iya, no? Hindi manabot silingon nga kung sinoong presidente niyang suportaran, automatic, no? Ang iya vice presidente, mo man na Japon na suportaran, no? So, nagabalaylo-baylo. Muna nga daw pasol init, hindi patapa mabalaan, no? Kung sino giblang magadaog, kay daw hindi taman makitaan kung may solid gid. Nga support sa kay no, sa kay Vice President Tito Soto, may solid gid support sa kay Vice Presidential candidate Kiko Pangilinan, no, Presidential candidate Leni Robredo, no, Presidential candidate Bongbong Marcos, Vice Presidential candidate Sara Duterte, and the rest, no, so amo ini sila sa didiri mga kabanan. So ti amo na yung statement tuligan ang kaginbuyan ni Governor Bong Lacson nga he is for Tito and not for Kiko. Di sa pagka-presidente pila kabilog, vice-presidente pila kabilog ang nagapadalagan, no? May mga lalaki, may mga babayi man.
nga nagapadalagan. So ti hibaloon tani no ang mangin outcome no sa saning eleksyon kay ti siling tagani hindi ini maagahan mabalaan ta na kung sino ang nagdalaog. Duga pa isa nga mabalita ang mga impormasyon sa diri makabaran sa ato sa nga palatuntunan si kuan no si LTFRB Regional Director Richard Osmeña liwat nga balikan iya makabanan no kay ti amat-amat na no nga gapanghatag sang pasada card no ang aton sa nga national government no so dinini nga agi no bagay ati may mga pasada card naman ang aton ng mga operators mga drivers so gin pasulod lang na da no ang worth 6,500 pesos no nga bulig no ayuda sa aton sa nga gobyerno sa aton nga mga drivers especially mga PUJs no ka aton nga mga PUV drivers. Kag at the same time take effect naman ko no ang libre sakay. No ari nang libre sakay no kay na-approve naman kag magasugod naman diri sa aton. So para atis makuan aton no mapabalota o sa aton siri nga mga tagpermati no nga may libre sakay. Ang libre sakay para na sa mga publiko o public no o kung basi kun para naman sa mga frontliners naton defeat man Japon ang purpose hindi makita makabulig sa mga naton no mga poorest among the poor no naton sini nga mga kabombo. So ang pasada card ginpagi na sa card no para naman mag-loan ka sa una sa social security system sa isa mo na ginano nag-require sa land bank nga card no kag dira ginapasok cash card din na ti daw may account number may ina pasulod mo lang na da no maka-withdraw ka sang kwarta. Pero ining pasada card dogin design niya no nga kuana no dogin design nga hindi mo niya ma-withdraw no ang ining pasada card no kundi nga ma-swipe mo lang ini magamit nimo sa mga gasoline stations nga pwede mo niya makabanan kuana no pwede nimo no makuan sang gasolina o kun krudo. Mostly dira guro krudo man no so amo ni karon ang topiko naton no kay sa parayon man ni sa gyapon nga pagsaka no sang mga produktong petrolyo no diri sa aton nga hindi na naton magwantahan no kada galalain na kita no dinhi ta kahibalo o may nagdugang pagid gani no pasaka o sa ning adlaw isa ka gasoline station pero may nalabayan tada sa area sang Fortune Town kanami mo kay sa presyo nila sa gasolina nga 71 pesos bumukim nag 68 na lang nagpanubo sila ya 3 pesos amo niyang nami no nga mga kauturan at amo niyang nami nga mga tagiya sa gasoline stations ba kay nakabatsa gid bala no sa balakuon sa mga pumuluyo pero banda pareho sa Shell ba ang presyo niya daw Manila man tigunti ka kalangawan ang ilang gasoline station di sunahan talango ti presyo sila iyasang krudo tag 80 ang krudo tinyo na lang ang krudo nyo ti labayan tada ginabaw ginalangawan ang ilang kwan nga gasoline station kaperte ka mahal why isang tao matugong kay tao yung mangita isang barato bisan 3 pesos 4 pesos sakit na iya kung amo na kataas ang imong presyo ikumparar sa ibang gasoline station. Ang diri sa BS sa Kino Drive man, no, ang ilang gasoline station ginalangawan man. O sige kung hindi ka mo sunod na sa panubo sang presyo, no, sa ibang gasoline station, wadaan ka mo na customer. Kaysa totoo lang kung diin to yung barato, amo to yung ginapili sang tawo. O sige, balawon ta na karon diri sa aton sa ring pagpalagaga. Of course, no, may pinaka-latest kita karon nga update, no, sa diri makabanan sa bahin sang sining natabo. No nga pag last sang liog no sang sining isa ka bata 22 anyos no ang residente sang Barangay Sefriña no diri sa may bahin sang syudad sang Bacolod ti last ang liog niya kag syempre ang iyang tiyan no amuman no last man o ang iya sining tiyan. So ginpahag kaina sang pulis no sa police station number 5 nga ang ining nasabit yang biktima ang mistaken identity lang kuno.
O, di, kung mistaken identity, nga laslas ang liog, ang tiyan, wa, no? Pasensya sa mga nagapalanyapon subong, kagintungtong para sa isa ka pansyon sa public cemetery sa Barangay Granada, nga si Darwin Nunez, no? Alias Tripol, residente sa Barangay Setringade sa siyudad sa Bacolod. No? So, ang ining istorya, kuno may nagtransaksyon sa ila, nga, baligya, no? Sang marijuana, o sang gabi, no? Pagkatapos nga nabayad, kag madahong items, gilo naman nga nagtanyag, ay sa kalalaki, sa biktima nga tagan siya sa 200 pesos nga pangtughong, dala sini nga motorsiklo. Santo naman diri sa impormasyon ako naton, nahulog nga walit sini sa sulod nga bahin sang sementeryo, gani ginhagad sa kuno, ginhagad sa Mainisin Nunez, kag nga sila ang opdan. Nagpabilin sa motorsiklo ining 18 anyos nga lalaki, nga munitani kunong target, tub-tub sa, nabatian na lang sini nga singgit si Nunez nga, why ko to sir. So paano naglusot ining impormasyon nga ining isa ka 18 anyos ang may ara sang pinabusong, no? Kag ang naglagas kuno to pamilya sang pinabusong niya. Bot silingon, no? Sa amuning hugada, no? May ara na lead. Diri nga to sa mga kapulisan, mas mahapos, no? Nga hibaloon ko sinong sa likod. Sang nagpatay sinisakay alias Tripol. No, kahapon ini sa Puan. Dira sa patio sa Granada. Grabe, no? Tiwan na sa laga may ginhimo pa kundi sa Granada gid. Ang bago kay gabi sa kung may mensahe gini siya mo, no? Nga gusto ipalabot ti amo gid ni, no? So allegedly may pinabusong ang isa sa ila ni, kaya to kuno isa ka 18 anyos, may pinabusong ka mutoya kuno ang target. Kon matuod ini ang ini mga alegasyon ko impormasyon nga naglabot diri sa Bombo Radio nga may pinabusong sa tinga nga amo ginang ibalos mo iya, no? Ang pagpabusong isa ka krimen how? No? Basi kaluyagay man na sila nga duwa. No? So kung ako ginikanan, anong muna kay natabo na bisan di pa gusto kay nagaluyagay na sila ang duwa. No? So imuon mo na ako ikaw ginikanan, kay ikaw pamilya, ang balumutong lalaki, panindugan mo na ha, kay pabusong mo na. Ipakasal sila di ba? Para nga mahitso kag magtarong ang ila sa nga pagpangabuhi, no? Pero ini kung isa kung matuod ini nga muning rason, hindi man ni solusyon nga patsyon mo yang tawo. Kay iban niya gani ti dumaano nga makabata, kag galungan ang bata nga matawo, no? Tapos paupdon ang lalaki kay ang babayi. Para nga makapanindugan ang lalaki sa obligasyon niya, sa iya siring asawa. So hindi man amo sini ang solusyon kung matuod nga amo ni sa likod ang rason sa likod sini. 27 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi sa aton sa ring pagpalagad diri man sa aton sa ring palatuntunan, no? So nami ministryan nato na ang NEDA may rekomendasyon to makabayang magaparegon lang sang 4-day work week ang mga empleyado, no, sang gobyerno naton because sa sining grabe, no, kapag saka sa mga produktong petrolyo. Matato sa ring headlines, no? Standby ka mo dira kay pagbalik naton patpat kita detalye sa aton sa ring mga balita pagkatapos kidamang sini. Standby. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kun matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding grounds para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo. Nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o. Kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Eh bakal ko bulong ko may ano ko may apo ko kag taas akon sugar. Ga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kun maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kun ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras sang imo pagtulog kag pagba Radyo Bacolod. Radyo Bombo. Pabalik na din sa aton sa nga pagpalagad. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippines Standard Time, 41 minutos sa kaligan sa taknang alas 7 sa gabi. Para ka pamati diri sa aton sa nga palatuntunan sa Zona Libre, upon sa ilagad Bombo Ponce Espino. Sa Gires Time Check naton unang report ni Bombo Ansindol Surilla, interview sa katon ni Ribo Sorbito, dugang diri nga mga update naton nga makabalan so tutukan naton anayo ang training sa mga BAIs. No, so why man kinalain gurong aton nga machine gamiton no sa last 2019. But before sina mayo lang nga pagpumati dira sa sunod sa Victoria sa kay Sir Eddie Laos. Eddie Lao ni sir mag-pronounce no kag si Nanay Isabel sa Victoria. Vincent Herbulario, sir, thank you again no for listening always. Roland Canson kag si Mama Maria Cecilia Pabon Jimenez. Sige, kay barpay naton sa ring mga viewers sa Facebook, sa YouTube, tiara man sila. Sige, update nyo lang kami, sa ato sa ring pagparagad, diri sa Bombo Radio Bacolod. So, may na-notice na tobla nagligad sa, di ba, hindi allowed ining lagko nga matarpaulins, no? Sa ligad to, di wa igid may nakapamangkot ini sa Commission Election sa Bumbuan, no? At tublang dako-dako nga tarpla ni Vice President Leni Robredo kag Senator Kiko Pangilinan. Gagin kabit nila to sa cyber center, government property, no? Kay di ba hindi pwede na nga dako-dako, no? Nga tarpaulin.
tidugin lawgan patugan ni sa Tor Pangilin niya pwede pauli ko na to sa amon, no? Kay ibutang ko ibutang ko no sa gate. Oh, so basta national positions since ang sugod ang campaign period basta mga mga kaini poster sa designated area tini na pwede, no? Pero nahon tanay training sa BIs tapos sa kay Bombo Ann Sindol Sorilla. Bombo Ann, may gabi please come in. Bumbo Pons ongoing man sa karon ang training sa mga Board of Election Inspectors pero ang pinakabag-o ni subong Bumbo Pons ang warehouse ni bala nga kung sa diin amuning butangan sa mga vote counting machines importante na siya no kay suro gani sa interview naton sa kay Comelec Bacolod Head Attorney Revo Sorbito na inspection na nila kay ining warehouse nga ining butangan sang vote counting machines. Ang ining warehouse Bumbo Pons syempre why ni gina-disclose sa publiko kundi na siya kahit dapat na for security purposes. Pero diriya Bumbo Pons as early as now preparado na ining butangan sang VCM o kung vote counting machines nga amuning pagagamiton sa palaabuton iya nga May 2022 elections. So kahit na baluan man naton tanan Bumbo Pons ikapila naman ining election nga nagagamit kita iya sang automated ng aton election no Bumbo Pons no that's why nga dasig naman gani ang inisipay comparar sang una yang tiyempo Bumbo Pons no nga manual pagidiyang tanan. So subong ya sa local ganiya pagka gaya balaan mo na dayon no and then sa national medyo dugay-dugay pero mas dasig kay VCM ang ginagamit. Anyway, diri sa aton sa Bacolod Bumbo Pons kay man ang butangan sang mga vote counting machine sa syudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental isa lang. So that's why ang warehouse isa lang. Pero sa kay Attorney Revo Sorbito nga nag-inspection kay nasang warehouse di okay naman, may problema. Butangan din na yung security Bumbo Pons no para ma-secure ang area, hindi pa dapat pag-i-disclose, i-divulge pero nag-inspect sila kaina no. And hambal niya para driya sa aton Bumbo Pons sa may syudad sa Bacolod 450 ni since may mayara sang 450 ka clustered precincts 450 man syempre ka mga vote counting machines no ang maabot sa aton sa may syudad sa Bacolod. Pero Bumbo Pons as to when botambalon kung san o ina hindi pa mahibaluan kaya syempre ano na siya gina-inform lang sila kung ara na napaship na no sang national government. So amo na Bumbo Pons but at least subong nga dante ang Comelec yati medyo masako-sako na no mag-monitor, mag-training amo na bal naton sa mga BIs ongoing niya siya until March 25 Bumbo Pons ginsiguran niya siya halin sang tinalikdan nga bulan sang Febrero no so gina-training ni sa mga nagline-line nga mga venues diriya sa aton sa may syudad sa Bacolod kay ginahandaan ining ila naman nga pag-serve o kung pag-serve para sa palabuton nga May 2022 elections. Bumbo Pons sa dugang iya nga pagpahayag pamatian naton si Bacolod Comelec Head Attorney Revo Sorbito. Warehouse, warehouse, okay. So ano man attorney, bali ang aton nga vote counting machine wala pa man niya ikaabot. Wala pa. Okay. So pero may butangan ng gid nga warehouse diri sa aton sa Bacolod. Iya na katolika andan sa province. Bali para na dala ng Bacolod. Talang nakabulutangan attorney. Yes. So inyo nga inspection, syempre ang area dapat hindi na gina-disclose na why na gina-disclose attorney no? Yes. Okay. Pero attorney, ano ang ginasituate nyo sa inyo inspection? Ano dapat? Actually check ng safety o security. Okay. Ang mga fire mga fire hazards. So make sure tayo hindi flood prone. No, so kag nang maproteksyonan sa ulan no, yabok. So basically wala nato. Kag enough ang of course area for storage ang tananta ng mga VCM ballot box no, mga external batteries. Tanan yan, kailangan for the election. Okay. Attorney, mga saan una gaabot ang inisubong ang vote counting machine? Wala kita wala idea pa. Wala pa kita idea from the main office kung saan sila
roll off, no? Kung saan, no? Kaya mapabalo na ang forwarder kung ang galin na kung saan umabot, no? Kung anong oras, no? Okay. Kaya gina-opda na nga muna ang delivery bala from pag-abot di sa aton sa Bacolod sa warehouse. Pila ka vote counting machine ang gina-expect natin sa Bacolod City alone? Si Bacolod 450 ka clustered precinct. So, 450 mga machine plus mga contingencies. Okay. So, attorney, ano ka-secure, ang area, balabantayan na ang daan subong pa lang? Yes, may bantayan na. May private security na forwarder. At the same time, ang PNP, ang NOC4 ng BCPO na provided na si personnel. Oo. Attorney, ano ganing update subong sa mga BIs ongoing pang training, no? Yes, may mga balita pa din Oo. Training sa mga nga itong ginatutukan. Oo. Kaya ining mga pag-inabot, attorney, sa mga national candidates, di ba, from time to time, pinakalit, subong si si Isko Moreno. Sige lang na yung monitoring nyo. Yes, sige na monitoring ta. Padala ng contingent kay kung gusto ako hindi ta personal kasi ng mga trainings na ongoing. So, may personal talaga na-check sa nila sa video nila. So, pero so far, attorney, di ba sa nakita mo kundi ka tinumpok man gidang tao, no, kada may presidential candidate. So, paano nang reporting niyo, attorney, sa... Report ko lang yan. Report na lang ko na makita ta. Kasi may hindi mo na ma-change. Kasi may mga pictures, mga videos. Correct. So, what we see is what we report. Kung there's no social distancing, kung wala may violation guidelines sa aton na comment resolution. Depende na sa higher ups kung anong ilada na overhaul sa aton ng mga reports and violations. Oo. Lastly na lang, attorney, panumdo mo sa public, especially sa mga pagtipon-tipon, mga national candidates, especially nga nag-aabot sa aton dere? Well, again, we reiterate na every time na ginagamit na sa aton upod sa media. No, of course, we reiterate ang observance na sa minimum public health standards, mga protocols na. Kaya basic na, they're saying, maging super spread na nung election, kasi na daanan pinutok, I hope na ito na-happen. Ito, basic na magbalik naman sa taas naman na level. So, please always show your support. Please always think of yourselves, of your family. Kasi mamalasan, kung magkamasok masakit. So the best thing we can do is avoid yung minimum na protocols. Si gwardyahan tagid na ang warehouse ta kay basi may magsabotahe da. Amugani. So dapat sekreto gid ang bombo phones, no, way makaibalo ang security gid, no, pero wala pa man na BCM. Pero bombo phones, no, amo na, no, dapat secure gid na siya. Kay ti kung tarawon mo subong ya, March naman nga daan kita subong. So may na siguro abumbuan mga second week ng April, no? Ano sa ganito? Oo, basta. Oo, depende bombo phones. Hindi ba na nila mahibaluan, no? Pero definitely maabot gid siya ya, no? And basta preparado ng lugar bombo pons. Kabalo kating COMELEC damo man ang ginapreparar subong, no, magluwas pa niya yati naga pinakariman ang mga mga kandidato man kasi syempre campaign period, that's normal. Bombo pons, no, so kagdugay-dugay masugod naman ganing local man nga campaign period, so mo lang gid na ang pahanumdom sang Bacolod COMELEC officer sa subong. Yes. Oo, may ligad blato may nakakuan sa akon kung pwede pangkot kay attorney Subiton lipat galing, no. Ato mo naglagko nga matarpuli ni BP Lini kag ni sa Toro Kiko Pangilinan nga nagapapili presidente kag vice presidente, may nagapamangkot ti allowed bala ina kay ti di ba hindi na allowed kay di ba to poster area? Public place pa to? Yes. Basically, ang regulasyon subong kung private property pa gusto ka dra kung dako. Pero kung sa public places bombo pons dapat sa common posters area kag sa common posters area kag ano na gani pagtawag sina 2 by 3 feet, no. So hindi na siya pwede magdako dira, no. So hibaloon naton kay it could be nga during the event na butang ato and win ka kasman. Nasobrahan ka excitement. Oo, it could be nga during the event na butang. Pangda, no?
Oo, it could be hambal ko na Bombo Pons during the event nabutang siya and tapos ang event ginkakasman siya, no? Depende no? So we'll see sina, no? I-check naton kung ara pa na sa gyapon kay definitely syempre kung ara pa na gyapon hindi ginaya pwede kay government property, no? Tapos butangan mo ina siya. Pero kung during the event, it could be ang gingamit lang nila during the event and ginkakasman dayon Bombo Pons, no? So depende ina siya. No, anyway, hibaloon naton sa area kung ara gid man na dira kag kun or wala naman subong kay ti during lang sang Grand Rally gingamit ato, no? Kag kun ano man ang dugang dira kamahambal sang Comelec Bacolod, no? So Bombo Pons, amo na so far ang update report naton ni madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ansindol Sorelia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Sige, salamat sa kay Bombo Ansindol Sorelia. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 53 minutos sa nakaligan sa tak ng alas 7 sa gabi. Di pag-check nato na sa mga activities, no? Sa Commission on Elections o sa Comelec sa sinagilapit yang election. So, sa nasiling ko na gaina, so we have 53 days more to go. 53 na lang kadlaw ang nabilin kag eleksyon na. Daw Pasko nga naga-countdown kita, no? Kag New Year nga naga-countdown kita. Anyway, no? Gina-check na nato na from time to time so that nga ti mabalaan taman ang ilang preparedness dira. Kung ano nakapreparado ang aton sa ring Commission on Elections. Sige, rami-rami hontang aton sa ring mga issue ka matopiko subong nga gabi sa saring sitwasyon sa parayon nga pag agunto sa mga pumuluyo, no, transport sector sa saring pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo. Balikan tang aton sa ring LTFRB Bridge Director, no, nga si Director Richard Osmeña. Kay ti damo na kuno naka-avail iya sa mga pasada card, no? Gati nagsugod na pinanagtag, no, this week. Ginsuguran na panagtag, so ipang-check naman nato ng mga drivers ta. Kung balati satisfied man kamo o worth 6,500 pesos, ti pila na nahan estimate nato kadlaw nga biyahe na. No? So ti kun i-divide mo ina sa pirang krudo subong 74, no? So mga damo man na, no? So mga 24 litros man guro 25 litros. Kag may latest katang update sa libre sakay do masugod na gid niya kuno. Ang libre sakay ito ibaloon nato sino mga pwede makasakay diri. Kag maka-avail sini. Director, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Maayong gabi, Bombo Ponce, and maayong gabi sa tanan kapamati sa imong programa. Yes, Director. No? So, latest sa pasada card. So, there is our service so far. Kamusta ang monitoring sang aton siring sang aton nga LTFRB sa bahin sang pasada card? Sa atong pasada card, Bombo Ponce, initially it has started yesterday, no, nationwide. We have, based on my record that I have, around 7,000 plus na jeepney maka-benefit sinin atong programa. It has started yesterday. We'll start to monitor tomorrow kung sino nakabaton and pila na nakabaton. Okay. So 6,500 ni Director, no? Ang unod sang pasada card. Yes, Bombo Ponce, this is for the first tranche. Kay balaan mo, Bombo Ponce, original budget is only 2.5B. Now, because of ining hitabo na atong fuel pagsaka sa atong petroleum products, nagdugang naman ang gobyerno sang another 2.5B. So we will have a first tranche in March and we will have another tranche on distribution by April. So may magali kay simultaneous man ang distribution gali sa Sir? Yes. Pero medyo may very slight delay lang. But amat-amat na gasulod na sa gauyat sa ang ining mga pasada cards masulod na gid ang ilang 6.5. But hopefully ang problema lang sini ang gauyat kini sini mga cards ang mostly are the operators, no? And based on our previous experience, ang withdraw ang operator tapos wala niya ging turnover sang
mga driver, no? Oo. So I would also appreciate it ini Bombo Pons na makabulig naman ta sa pag-air na gayo gid ko sa mga operators na i-turn over lang gid sa mga sa mga drivers kay iniya is intended to buy fuel. Okay. So bali kuan gali no? Sa operator nagadiretso hindi gali sa mga driver. Gadiretso sa operator because the unit and the franchise is under the name of the operator. So wala kita mahimo sina. We send the cards to the operator. Okay. No, kay may ara man niya operator tapos ginapabiyahe niya sa mga driver, may ara man niya operator nga siya mismo driver man. Yes, correct. Kay normally, di ba, kung paarkila ka sa jeep mo, gabatong ka lang boundary, di ba? So this fuel subsidy should go to the driver para sila naman magbakal sa ang ilang fuel. Okay, no. So diin dire sir, ang accredited nga mga gasoline stations naton? Wala, no. Sila lang mapili kung ano. We do not choose any accredited gasoline station since ang money araman sa ilang card. Kaya kung di sila matugong, dito sila eh. Oo, so bisan diin nagali kay tigi na swipe man lang na siya mo no? Correct. Card, yes, Bombo Pons. Kung 1,000 to full tank, may 5,500 pa sila, balik naman sila liwat eh. Oo, okay. Ko sipon ko gani sa ko mag 6,500 hindi guro magkuan hindi guro magnubo sa tawag din gani sa 25 liters as of now, but as you know, there is already a pronouncement for a very big rollback by next week. 12 pesos sa diesel and 5 pesos sa gasoline. So dako ni bulig kung mag-rollback eh. Correct gid ano. So namin niya. So anyway, why kita bi target the director kung saan og dato ma fully 100% nga matagan like abi diri sa ato sa Visayas pila to ganing aton nga beneficiary dire? Around 7,000 plus. Wala ta target Bombo Pons, but we hopefully we want to finish it before April because April may ara naman ta. And it is not the only this time ining atong fuel subsidy is not only for the jeepney drivers. DOTR has added ining ibang denominations like the buses, like the tricycles, like ining atong taxis. Upod na sa fuel subsidy. Okay, no. So anyway, mas mayo ni at least maka piyan sir no? Sang kamahal subong sa presyo, director, sang crudo. Oo. Yes, mahal gid no. So the government is trying so much to put up programs na to help not only the riding not only the operators and the drivers but the riding public itself. Mayo man kay at least cash card ta kay ti kun cash ni nga ihatag gid ti hindi na tadi magduwa-duwa ko ni makadto. Mabakal cellphone eh. Ang manita po. Cellphone nga Android. Cellphone Android eh. Ang manita po. So sige na lang but as long as they see that the government is doing something, so that's good, no? That's good. Then we also have another program that's coming up, ang ining atong libre sakay. So ini naman would benefit not only the drivers, not only the operators, but the riding public itself. Libre sakay mo. So, saan naman ni sa iyo masugod ang libreng sakay, Director? We are looking at next week, maybe March, late March, March 26, 27, something like that. Or on a Monday, 28, if I'm not mistaken, March 28 is a Monday. Sabi niyo, ang pamangkot, sino ang pwede nga maka-avail sini? Kag ano, ang proseso, like to abiligan ang Barker Transit, amo ning komisyon sa LTFRB, pero subong, lain-lain nga masalakyan ni? Paano? Still same as the first second libre sakay, mga bus naton and mga jeepney that has been consolidated o modernized. Ang mga atong target. But kung sino makasakay before we were strict ining atong mga health workers and everything, but now
tanan na gid ang makasakay kay ari naman ta sa level 1. Okay, oo. Bus Japon sa Balacar. Bus and ining mga atong mga modernized jeepneys. Oh, then and those traditional na those na naka-consolidate pwede gid maka-avail. So why na damo di abi because magsakay basi pangitaan naman vaccination card o kung ano. Why na? Okay, level 1 na ta mo. Oh, tanan makapara. So paro na sa probinsya, ti Ottawa sa Bacolod, may ari mga unit kita di sa syudad. Yes, damo may mga unit, may mga modernized units pandada and we will coordinate with the LGU na base for the meantime buses can apply Bacolod City para lang tanan maka-avail sang libre. Balaan mo sang with the saka sang ining atong petroleum products, it's a domino effect Kung gasaka ang gasolina, tanan gasaka. So with this program na libre sakay even for the commuters, dako giniya bulig. Okay no. So ti amo ning paginutok kuro sang Balacar Transit Director kay damo ning masakay kun tanan open lang or open sa tanan? Open wala gid pili. But of course, we still have to follow health protocols of wearing of mask. Amo lang gina. But 100% capacity na ta. Okay. So aso sa budget, any information ang ma-share mo subong pilang budget naman sini? If I'm not mistaken, my memorandum circular nagwa everybody including the drivers and the operators will be paid on a per kilometer basis. May budget the total budget sini na programa is 6.9 billion. Okay. Oo. Sige, anyway 6.9 billion. Pero bilog na nga Pilipinas. Yes. Amo na actually ging ayo naton people are some operators have been writing DOE or the president to ask for a suspension sa excise tax. But looking at it, Bombo Pons, if you suspend the excise tax, the government tends to lose around 90 billion. But kung if magdugang sila another 5B sa fuel subsidy or magdugang naman sila another 5B sa atong libre sakay, that's only a total of 10 billion. So very far difference from the 90 billion that the government tends to lose. But kung magdugang libre sakay damo mo buligan. That is only suggestion, no? But we will see. So far, we have 6.9B na libre sakay, may 5B na fuel subsidy to help seeing anong itabo sa atong pagsaka sa gasolina. Okay. Anyway, mas mayugid no kung maning mga update naton. So hindi naman siguro magbalibad ang LGUs naton. Let's sabi kon mag-ayo kamo the director sa LTFRB nga pwede biyahe diri ang Balacar Transit sa city sa Bacolod. Yes, if the LGU will grant it, then I will grant a special permit, especially on the planned strike on Bacolod on Monday and Tuesday. Okay. Base ang reklamo ari naman ni nga mabal kay kadako gali isang pundo ni tani gindugang na lang sa mga transport naton drivers. Well, may fuel subsidy so may libre sakay naman ta. So these are two programs of LTFRB na sabay-sabay gid. Okay. So bisan pa paano makita naton nga daw kuan kita makakita sang bulig gid sa sini nagakinahanglan. May ara gid dako gining bulig especially sang libre sakay because both parties, the riding public and the operators will benefit sini. Okay, sige. Okay. Dito singit ko lang ni Balaho. Kamusta na tong update nato kung naka-update ka to sang picture to sa politiko to sa modernized ni naton to. Mismo ako sa gitawagan daog ka naman ngano bawal man ang imo mo da. Ano ga plaster man da sa imong guyada. So subong way na gikakas na. Duwagid to? Kabalo ko. Actually kabalo ko sino operator gitawagan ko. I will fine you if you will not remove that. Tapos ang kandidato gitawagan ko man.
Okay. Tinga ako nung gimbutang niya to yaw. Ano may bas-bas to? Common friends. Oo. Common friends. More Sige than lang common pero why friends. na? I confirmed already, why na? Kaya report na mo na baton, more than common friends kidya eh. More than friends kidya eh. Di man. Ay, ambot hindi mo ko marites. Okay. Anyway, importante na, Director, no? Kakadlaw na ta. Pero may mga bagay man nga pwede nato himon ina, pero hindi lang sa sining election bala. No? Kay damo nagaduda. That is not allowed. That is definitely not allowed. Di gini pwede. Do not use public vehicles, ining atong public vehicles for the election period. Oo. Mag-rent ka mo di ba? Maghimo ka mo inyo, kung gusto mo. Private na salakyan ko imo na pag gusto ka da bisa punon Yes, ang public di pwede, di pwede ang public. Sige. So do I get Diba? dugang parang aton nga modernized jeepney isa lang Japon? Nagdamo na actually. I signed this morning ining mga bago na grupo sa puro taga Bacolod, damo ni. So hopefully approve naman ang ilang loan. They have won also the bidding. So magwa na ilang units. So target na to April, no? Di ba mo nagipagsugod ta? Yes, damo magwa sa Bacolod. Bantayan na to. Anyway, Director, thank you sa saning nga mga information nimo. Basta ikaw bumupons, mati ka. Okay, salamat. Okay, ngayong gabi. No? Director Richard Osmeña, no, sa LTFRB, may gani ka daw medyo hindi na budlay subong dakpo, no? Si Director Richard Osmeña sang LTFRB. Sang ligat nga bulan to waswasan ni sa aton flagship station to mo. Sa Iloilo, I think. Kaya doon isa ko na makita sa opisina niya. Basi busy lang si Direktor Pwede sa aton, pero ka natawag na doon, may taga, may nagkakamis, no? Di subong nga panimpo, dapat vocal maning aton LTFRB, kag open kamo sa linya niyo da. Kay kamo ang sulokton sini, una best, no? Binigas sa mga problema, tiyo, ang parang nga pagsaka sa presyo sa produktong petrolyo sa Martes, ano naman kapalaran, tas ni? Basi kung may saka naman kita ka magparang lapaw naman, nga matumba na lang kita nga wala sang pilas. Pasalamatan ta atong ginpalabot ang concern sa iya nga may picture sa mga politiko. No, bagay ating aton kuan na lang delikadesa basi siling ko gani basi wala man tubla kabalo. Ang concern ang mga politiko ga binutang lang to iya bala, no? So hindi gina pwede kati on the first place ina public transport. Bisan supplier pa na isa ka private iya pero publiko ang gineserbihan niya. No? So kuan lang tanay puro paeway ka out of delikadesa sining nga ginatawag. Sige, 11 minutos sa kaligad sa atak ng alas 8 sa gabi. Diriman sa ato sa ringa palatuntunan. So sa mga pasada card no? So hindi ni dululungan kundi amat-amat ang pagkuandri no? Ang patigayon sang sining pasada card ang sulod no? Kaya gina-credit man na sa inyo tagsa ka mga pasada card. Dahil lagi sino ng isa ka ano ni siya, Lini, Pacquiao, Kiko, Asoto, ano ni siya, Ping Lacson. Dumagwa gisaya sa panit niya, Doon sa hindi. Doon ginabasol niya pa kuya nga daw may mga ginakomentaryuhan kuno may ginapaboran ako kuno. Kuya ka pamati, sir. Sino ni Shintaro go? Ano ka? Sino ka nga kuan ka lipungoy ka man? No? Basi gusto mo pa sikaton ta naman ka di? Bala ako troll ka, Yang tawa bala. Silin niya ko no, be fair sa imo comments na kay balaan. Sino kaya matudlo sa amon di? Di kay mo yang nga buho naghalin. Tapos ini away kaga pamate, ano na siya lalaki, babae, anong iya sining gender man? Kaya di ba minsindihan niyo? Siling niya yo ginahambal na sa imo ni bumbuan nga ginagamit lang during 7 gina-insist mo hindi pwede. Sir, sa pagkamatuod, sir, ma'am, o sino ka man, girl, boy, tumboy, bakla ka man, no? Way kuya nagsilingat sa ako niya halin, may nagpamangkot lang. Kagin pa diskursor namon ni bumbuan, nga ipamangkot namon ni kay Attorney Sorbito. Way niya malisya.
Oh, kay kainsindi ka nga ang gingamit to is Paglaong Sports Complex. Ang gitapikan sang dako-dako to nga picture, no? Kay tsura ni BP Lini Robredo kani sa Tor Pangilinan is a public structure. Kainsindi ka mo na gina-point out ta. So ay niya naghalin sa amon, may nag-timbre di kung pwede mapamangkot. Why kami diyan nag-conclude nga ini illegal o kunano? Oh, di ba? No? Why kami niya nag-conclude ka kung illegal ini kunano? Ang amon na mangkot lang kami kay ginreli ini sa amon. Wow, ikaw ya balaanon ka gidya, ikaw yang hindi fair. Natawa blahong pang komento mo ho, daw balaanon gidya nga kung ano man imo nga kuan nga ginasuportaran. Oy, toto eleksyon na ni. Wai taman niya kung sino ni magdininaog. Wai bata kabalos ang swerte ta sini. No? That's why nga ti ang aton diri way mataga kampanya kung sinong butuhon ta tinga ginaduso ko di si BBM nga butuhon, ginaduso ko di si Pacquiao, ginaduso ko di si Lacson, ginaduso ko di si Lini Robredo. O sino kay mo nga magsagad ka tudlo sa amon diri sa amon nga komentaryo. O pa-apply ka man diabla sa radyo tapos ti uyat ka man programa kay gusto ka man niya kung sino man imo iya nga komentaryuhan. O di gani kuan ka daw sa Facebook ko ka magpro-programa man ka kung gusto mo nga daw mapatay ka sa kandidato mo. Kabati ka di sa akong kampanya ko kay Marcos, kay Pacquiao, kay Soto, kay sino na, kay Abilia, kay Gonzales, kay sino pa kay Ludi de Guzman. Basing kalibel mo o hindi taman niya gani makuha ng kalibel mo. Hindi na kami diya pagtudlo. Kay kabalo kami diya sa obra namon. Kag obligasyon namon, di ba? Kung sino ka mang tarpulano ka, ngayon deposit ka, no? Kag sino ka mga potable water ka, bahala ka sa buhay mo. 15 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa gabi. Andre man sa ato sa ring pagparagan sa panatuntunan, zona libre, no? Monitor tabi anay bumbukim, no? Sa mga presyo bala sang kwan. Kadlaw mas bumbulyani. Amoy na may angkay bumbulyani basta gani magkomentaryo ko sa mga troll ko diho, no? Gapamati gina siya mo. Dili ba bumbulyan? O ayos lang. O chill lang. Ang mga presyo bala bumbukim sa mga utan, no? Sa bahin sang ano na gani, no? Sa bahin sang mga merkado nato ni balonta. No, ang price monitoring naton sa Office of the Mayor sa kay Sir Ernie Pineda, no? Kay ti ibang tao ba si magpanik na ni, no? Kay talaas na ang tanan, no? Check naton sa Zoom si Sir Ernie Pineda, Executive Assistant to the Mayor. Sir Ernie, sir, good evening. Live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Hello, sir. Oy. Naayawan hulat si Sir Erne. Pasensya gid sir kay hindi ko gid mapaiway ni balang katudlo bali di sa akon nga daw maestro sa balaho. Sige, no? Balikan na to dugay-dugay. Makabaran si Sir Erne Pineda. O ti ari no? Aring masugata si mo si kuan ayo si Ma'am Gigi, no? Si Ma'am Gigi, good evening. Siya ni Grace Talamillo, siya ti ikaw pasugata niya kung ni katilaw sa si imo bumupons. Ti yaman na iya, bahala na sa way, masuko na ko pasilabot sa iya da. Mati la sa kun mati sa kundi sa mati tingita sa pampatian niya to. Kay kun sa mala madula sa akon di nga sa palatuntunan di sa Zona Libre di sa Bombo Radio ay man kuya matayog. Sige, ara na sa balik na sa Bombo Kim. Sige, balikan natin dugay-dugay, no? Mga merkado, tabla ni. So, ano panugyan sa ito? Si price monitoring unit, no? Although, hasta mo lang kita sa monitor, pero tila yung gadya, no? Kung official ang mambal sini, kay kadamo kita yung makabaran sang kwan, no? Sa mga pagduda, di ka basi kunong aton nga mga, muna ginahambal ko ya ang presyo sang okra, asang talong, kasi ko, bagtag 5 ka pesos ang presyo sang okra, tinin na ko yung manindahan sa merkado. No, imuon ko, mamakal na lang kuya sako or may sako kamo sa masimento kon mga container na lang pwede masudlan sang duta. No, kabag tanom lang kamo okra da, kay ang okra sige-sige maga pamunga. No, pag utod mo na isang ubos si man nalingsing mo munga naman na. Di ba? So kamo man sa talong. Di nga masalig ka pa sa merkado kay ang presyo tagalumapaw na kun madayon. Kay ang ginasiling nila nga domino effect, ara gid na, no? Ang domino effect
sa bahin sa ato sa ring nga mga kauturan the same time sa ato sa ring nga mga kabombo. May tatlo kita talagko ang merkado publiko diri sang syudad sa Bacolod, no? So ang pinaka the best nga panindahan ti siyempre ara sa Libertad Market. Ang isa mo ka bugkos nga alugbati 15 pesos, 20 pesos yawan ka na da gid ya. No? So sige, no? So ara na. Sige, no? Sir, i-on lang imo nga camera kuno sir sa Zoom basi kun ara na. Sige. Now welcome ta si Sir Ernie Pinida, medyo na to tita sir pasensya gid kay may mga gintalakay lang ko diri, no? Kadali. Sir Ernie, sir, mayong gabi sa imo live sa Bombo Radio Bacolod, si Bombo Ponce ni. Sige. Basi hina signal ya Bombo Kim. Nautod na siya, dula na siya. Sige, tawagin na lang siya. Kay dula-dula ang signal niya to siguro subong, no? Sa iya sining area sa kay Mr. Ernie Pinida. So hibaloon ta, no, sa dili makabay ining pila ka mga presyo, no, sa aton sa nga mga utanon diri sa may bahin sa tatlo kadalaguan ng merkado publiko sang syudad. Kagabi ibla nagkadto ko to sa Libertad Market, sus, no, nagbakal ko sang kwan sang pula na lang nga alugbati, no? Balo ka mo kanami niya okay man ang puti, no? May putian, may pulahan mo, no? Pero para sa inyo anong mas nami nga kwan, ang pulahan o kung putian. No, ako namitang ko sang pulahan. No, alugbati, lagaan mo lang niya sa munggo kag gisahom na sus kampiyon na. Di ba? Subakan mo da sang kwan, no? Sang pampanami ni bla, no? Mga flavored nga mga kwanda bla, no? Nga mga Ricardo. Nagatalbo man ang isa ka litsing tinigang mo. So ini makabanan sa ato sa ring makotor same time sa ato sa makabombo, mas kuan no? Mas kuan kita anay subong, no? Mangin kalmante bla, no? Hindi tanay magsala-sala. So far, no? Tiduay pa manggid sa movement, no? Barato pa, no? Subong nga Tiyempo Libertad, siyempre subong gabi damo kina nagabulanti da. No, nagabulanti nagahumlad bla sang ila nga mga sako da, no? Ka nagabaligya. Ti binaklang ko to bla sang kwan sa lubati, ansin ko halin din kamo halin nay. Jami dad na sa niya sa dulid. Ti ko dulid pinigli alin. Tapos bakal mako isa ka bugkos nga ugbos sang kamuti blang katsila mo nang nahambal nila puti, no? Nga kamuti. So sa iya na lang number Bombo Kim. Ana na, no? Tapos nagbakal ko ugbos ang kamuti, kwan lang ng 15 pesos lang. So siyawan ka. Ibutang mo lang na sa imo nga nga sinabawan ng isda, no? Nagapamalhas man ang gaguluwa man ng imo nga bangkili nga bala tapos kwan mo lang bla ng butangan mo sang paitan, no? Nga kahang. So makibot ka lang mo. No, daw kinuyaban lang yang kwan, ang isa ka litsi mo nga tinigang. Dama kasi magdayaw mo yayaw ka mo. Amo na, no, to back to basic kita, no? Nagagtanay kaung kauna sa mga baboy da, sa mga karne, no? Nga dugay-dugay matunaw sa aton sa ring tiyan, no? Kag mamantikaon nga mapagkaon. No, so dire kita na sa mga utan-utan. 22 minutos sa kaligad sa takna ng alas 8 sa gabi, no? Dire sa ato sa ring palatuntunan sa ato na pagpanaga. Sige sir, dawagi kita gintugot sa signal ato sa Zoom sir. Dire na kita sa piyak nga communication maagi. Sir Ernest, sir, good evening sa liwat si Bombo Ponce ni. Hello, mayong gabi Bombo Ponce. Yes sir, no? Live ka karon sa Bombo Radio Bacolod sir, no? Sa Zona Libre. Po sa kay Bombo Ponce. No? Sir, nagtawag kami sa imo so dat ngay buloon naton. Ano ang aton subong official statement, no? Dira sa imo from the Office of the City Mayor as Executive Assistant sa price monitoring naton sa mga merkado kay ti ang ginasiling blan nila sir nga domino effect, ang pagmahal man ni supposed halin sa presyo sa produktong petrolyo hasta sa mga utanon ta, concentration ta sa mga utanon naton. Anay kamusta ang aton nga monitoring subong sir kag anong mapanugyan ta sa publiko subong? Bombo Ponce, kuno lang tawon lang natin ang lakas ng presyo sa agriculture product, especially ng mga fresh product bala sa agricultural.
mga utan kag mga panakot, no? Dayon ang ang isda kag ang mga meat and poultry products para kasubong sang ng karne kag ang baboy kag ang manok. Okay. So, kung makumpisa kita sa sa mga agricultural product, ang mga ampalaya, balatong, mga talong, mga squash, okra, mga carrots, mga wagyu beans, mga repolyo, pichay, kag ang kamatis, no? Tanan niya ini nagpanaog ang presyo sa sini nga bulan, Okay. no? Oo, kag ang aton nga meat and poultry products, ang karne, nagapabilin sa gyapon sa 290 to 300 ang kilo ang cattle lean meat. Ang pork lean meat nagapabilin sa 290 ang kilo, no, sa tatlo ka merkado. So ang most common price na 290 per kilo. Ang whole chicken sa sininga simana nag 174, nagligad ng 165 sa March 7, pag March 14 nag 173 ang average price to 174. Sang kagina nga adlaw nanaog sa 165 ang most common price dito sa Libertad Market. Oo. So kagang iban nga mga balaklon ang pareho sa mga si Bombay panaog na ini sa 65 pesos per kilo ang sa Libertad Market. Ang aton nga mga ahos tag 80 to 90 pesos per kilo. Dayon ang ang luya nagpanaog siya up to 60 pesos, no, per kilo. Alin sa 80, 100, dayon nag-80, nag-60 pesos per kilo. Dayon ang sa fish marine product, ang bangros naton gipabilin ang mayo nga kadagkoon niya 240 ang kilo. Dayon ang tilapia, ang lagko 160. Kasi ang marot pabilin sa gyapon sa 160 ang kilo. Ang most common price 180 sa Burgos Market kag Central Market. Pero ang nami lang sini kay na neutralize siya na ang presyo ang tuloy tungod kay nagbarato ang tuloy. Nag 100 lang yang kilo. Sa tatlo ka merkado nagdagsa ang tuloy, sir? Nagdagsa, oo. So amo na ang nagbutong sang presyo ngati ang mga pigado maano na lang na ya, ma-resolve na sa kundiin ang barato dito na sa mabakal. Correct. Kaya mo na hindi man sila kapasaka isang presyo tungod sina nga ang mga pigado may kantuan man niya mo kag mabakal kag magantos-antos bakal ng tuloy. Pasaka sila da pero na sa isda, pasaka sila da presyo lang taon to kun magkalalubok ang isda nila. Oh. So meaning ang mensahe lang naton nga ang mga agricultural product, especially ang high perishable nga mga produkto, gabari gyapon, gasandig gyapon sa supply and demand, no? Bisan amo na nagtaas ng aton nga mga ang gasolina, pero tungod kay ang supply sufficiente, ang presyo nagapabilin sa gihapon, no? Kag sa nakita naton kung basihan naton ang data naton dire nagpanaog pa gani, no, ang mga vegetables, no, mga agricultural products sa Bombopons. So meaning to say, sir, ang domino effect why pa nag-effect? Or I mean wala nagsunod sa trend, no, nagnubo pagid ganing presyo. Ang kuan lang sina after sina nga ang manufactured product which is under na yan sa DTI, mapiktuhan na kay tungod mataas ang ilang operating cost, no? Pero sa subong daw wala pa kami may nakita nga dramatic nga pagbaylo sang presyo sang mga manufactured product. No, kay may mga registered retail price man na ang DTI nga ginatag mo. So, kung diri naman tababase sa agriculture product, gadako gid ang hampang sang kwan sang supply and demand, no? Okay. Isang nagtaas ang gasolina tungod kay ang supply damo, ang presyo gapanaog gid siya yan. So gahampang gid ang law of supply and demand. I see. The reason, Bombopons. The reason why nga every time nga mag-istorya kita sa farmers, kinanglan
gina-encourage naton nga magtanom more. Magtanom bagid damo. Kaya amo na ang isa ka pamaagi para nga mabuligan naton nga ang presyo sa mga balaklon, especially ining agricultural product, hindi magsaka kanto, no? Oo. Okay, no? Kay hindi subong nga tiyempo hindi sila magtinamad kita sir, no? Pero sa labi masalig lang tayo sa merkado. So ang guat sa makumod kita sa mga presyo. Tiway ka gani inisyatibo da nga bisan gamay na bakantis balay mo da tamni bala sang okra, tamni sang talong, tamni sang marguso. Kay magbulungan na iya. Way ginasang kwan, wala gina iya sang lusot sa sudan. That's why nga sa tong pag-pandemic, iba nagpananaw mga mga bulak, mga croutons. Ang ako niya response to siguro tanong ka mo sang pwede magbunga para makabulig pa na. So mayo man subong at least daw ara na ang hilig sa tawo nga naga-garden na sila sa ila ug saran, no? That's why na conceptualize namon gani ang bio-intensive nurtured gardening ang bing namon tungod sang bisan sa imo lang ya nga og saran pwede kaya katanom may polyethylene ka lang da butang mo da sa plastic bag pwede na mabuhi ang okra o kon ang talong o kon ang kamatis o kon ang paitan nga naglabot na sa 250 ang kilo mayo lang subong kay nanaog ng paitan up to 100 na lang subong ang kilo, no? Kagati ang kuan gani ang talong kapabilin sa tag 100 ang kilo mayo lang gani subong kay nagdubo na siya sa 60 pesos sa Libertad Market mayo na nga quality pero tiyan mo na ang fluctuation ng presyo basta gani perishable items at hindi mo ginaya manigar pero sa subong ang trend ya gani sa mga lutanon nagapanaog siya Bombo Pons. Okay, no? So why sa rason nga magpanik kita gali Sir Ernie sa presyo di sa aton sa merkado. Kay tungod hindi pa siya apektado. That's why gani encourage pagin naton ang mga farmers. Gutob sang malabutan sini tanom pagin tudo para nga hindi kita maapektuhan sang sining pagsaka sang mga gasolina, no? Kag para ang safety naton sa pagkaon amo na pinaka-importante. Kaya kung ang aton lugar damo tanom, damo kita makaon. Ang presyo hindi magsaka maayo. Kag isa pa, hindi na ta mangita sa mga ginakaon naton nga nagahalin pa sa ibang nga lugar. Kailangan mangin self-sufficient na ang lokalidad naton mismo. That's why amo na ang ginapanawagan naton nga gid tanom gid kag magprodukto sang aton makonsumo diri sa aton nga lokalidad. Okay. Gusto ginila barato sir. Pwede sila kapulaw-pulaw subong gabi kadto sa Libertad kay barato gid ang mga utan da subong. Di kamatis to tag 50 na piso sa kilo. Sa iban makita mo na 80 pa na may 100 pa. So, timpo mo, ang importante, isa ka, one lang natin sa mga consumer, nga ginahambal natin ang most common price sa merkado so that nga makapili sila kung din sa mabakal. Kag so that may guide sila nga ang lakat sang presyo subong, amo ina, no? Sang ginahambal natin. Para nga hindi man sila ang ibanda, may taas ang presyo, may nubo. Pero sang manok, may isada nga nagabaligya, 165 lang, pwede ka pa yung mabakal. Alang mabakal tayo sa 180, 175. Ang nagtik ng kwaon mga average price sa sina, si kuan ang 172. Pero ang average price, pero may ara nga lowest price nga 165 lang yung kilo. So at least may idea ato nga mga manugbakal, nga may ara gali hindi baklan barato. Pero man sang utan, may ara dira sa merkado, sa Libertad, sa Burgos, sa market, may ara sina nga mga presyo nila yan, nubo. So dito tayo mabakal. Amo na ang purpose nga gakanda kita sa price monitoring sa 3 ka merkado. So that makumpara natin ang presyo, no, ang galakat nga presyo sa lain-lain nga merkado. Kag ang ginakuhaan naton sang sang pila ka respondents kasi merkado, so that makuhaan naton sang most common nga presyo. Amo na Bombo Pons. Okay, sige. Sige, at least sir, so napabalaw na naton no ini kay subukan tempo kung gusto nila pwede sila ka tingaw panindahan no sang ilang i-consume sa ila sitag sa kumapuluyan. Sir Ernest, sir, thank you gid sa sining time sir kag mayong gabi sa imo.
Thank you man, Bobopons, mabuhay ka. Okay, salamat. Mr. Ernie Pinida, Executive Assistant aton nga monitoring diri sa presyo sa mga balaklon sa tatlong mga merkado sa siyudad sa Bacolod. So, ang nami to kasi nagtaas ang gasolina pero nagbarato pa yung gani. No, ang mga balaklon sa tatlong na merkado publiko ta sa Burgos Market, sa Libertad Market, kag sa Center Market. Pag-encourage sa tumananom kita ko si Ma'am Lisa S. Magbanwa pa, no? Sa din ka ma'am sa Sumag National High School ka, no? May vegetable garden kami sa school, no? And at home, very productive gid. O nami tani, no? Kung sa tanan kita pareho kay Ma'am Lisa Magbanwa, no? Tiguti ma'am, di ka na ma-problemahan mo, unod lang sa tlagbasan mo, no? O sudaan niya mang ipo ka lang di asang kuano, mamudyot ka lang na sang talong, sang okra, sa marguso. No? So pwede na, no? Dara sa ogsaran nimo, kampiyon gid mga amos ni ma'am, no? So dapat permi monitor gid presyo kay ang manugbaligya dasig pa sa alas 4 magpusaka. Hindi man sir kuno. Okay man ya, no? Do ay magid sila nga nagsaka gid masyado. Ma'am Veronica Valyado, St. Charles, watching from Barangay Estefania. No, Ma'am G. Vergara, siling niya ginayo. Niya pulang alugbati namit kamatisan o tamis pa sabaw. Butangan mo pagid sang ano no, sang lagko nga balingon no. Or ulo sang pinakas. Ang green nga alugbati kuno panulo kuno edo rampon. Sobra ka man kanamit bala ma'am. O hindi lang niya sa galing magkulo no kung gisahon mo ya kag ibutang mo sa luto din sa mag kuritot no. Gakwan sa dayon kahumlad man sa Japon. Tunton si Ma'am G.G. Oh, no? Sige. Oh, ari si Ma'am G.G. Vergara, kuwan siya, no? Nang Lini supporter, man sa BP Lini supporter, doy man sa nag-react sang hambal ko, haw. Yang isa to yagina, do narugwa gito sa panit niya, haw. O ara sir, ka professional sang Lini supporter, ho? Ikaw bala, no? Balaan ko man Lini ka supporter gato, pero tiyo, natawa bala kung ang reaksyon niya, pareho man sa reaksyon mo, tiyang bali gani, oh, bayin na lang na siya, kay dira siya masaya. 35 minutos sa kaligan sa taknang alas 8 sa gabi sa aton nga pagparagad ti damo pa nagkuan sa imo dio. Nagatag sa question no. Magabalik kita report ni Bombol yan ni Zil Minardo. Hibulan naton ang pinakaligtas nga update no sang sining nasa puan bala nga bangkay no alias tribol. O dira sa bahinsang area no sa makabanan sang patio sa Barangay Granada. May interview kita di sa utod sang biktima. Magabalik kita pagkatapos kita mangsani. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Mga
Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agod magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma?
May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatuga man sang bacterial infection kag makatuga sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapekto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton Sige, pabalik na rin sa ato sa ring pagpalagad. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 46 minutos sa nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi. O, di kita sa update, no? Sa Ridrima Kabanan, sa ang sining natabo, no? Ang pagkasapo, no? Sa bangkay, no? Sa isa ka 22 anyos sa Bumulyano. 22 anyos parang edad niya sini, no? Nga si alias Tribol. Sa barangay Estefania, no, diri sa may bahin sang syudad sa Bacolod. No, so kaluluoy maning nasabit yang biktima, no, sang iya sining nadangatan, no, kasunod sang sining hitabo. So kung di kina sa pulis naton mistaken identity ko, no, ang ining natabo
no? So ti ano ang buot silingon sina, no? Kung mistaken identity siya, no? Ti sinong sukton ta sini. Sa iya kamatayon kay kabuhi niya nadula di. Kang pamangkot nga ang patyon man siya. Or nga aga patyon gid siya. Sige, check na to na, no? Ining kamatayon ni Darwin Nunez, no? Dira sa patio sa barangay Granada. Si Bombolyan ni Silminado sa update interview sa utod sang biktima. Bombolyan, sa report please come in. Yes, Bambo Fons. So nagapanawagan ini ang pamilya sa nga biktima nga si Darwin Nunez. Ini nga Bambo Fons ang nasapuan nga patay dito sa may barangay Granada nga kung sino sini ang nag-ubra, no? Kung may konsensya man ko ng Bambo Fons, no? Kung pwede magasungka sila sa kapulisanan sini Bambo Fons sa diin inigin kuan taman background si Darwin Nunez. Sunod sini sa iyang magulang nga si Daryl Nunez sa Bambo Fons. Isa hindi ka mabuot lang man, medyo may kadungulan agamay ining utod yung nga si Darwin Nunez sa Bambo Fons, no? Sa bahin siniya kung wala sini siya yung mga pending na cases kaga previous cases, ano sini siya sa magulang, no, ni Darwin. So may ari ini siya nagkagi ng sa violar sa curfew kana curfew violators kay isa lang Bambo Fons, no. Ini ang ginakatuan man kuno sa iya sini nga manghod dira lang sila balay ga basketball, wala naman sila sang idea sini kay sunod sa investigation sini sang kapulisan nga nagaduso ini sang illegal nga droga ko sang marijuana nga ginatawag ba Fons ining biktima. So sila ya wala idea kung ano ini ang ginahimo sang iyang utod. Sunod gani siya base kuno gin ano ini ano ni tawag gin Ginano sa Balabang Bufons, no, base gin set up lang siya. Ini ang sunod ini sa manghod. So pero sa mga ginaobra kon sa mga whereabouts niya, so wala gini sila idea nga iniga duso sa nga illegal nga droga kon sa nga marijuana sila Bambo Fons. So amo na ang panawagan ng isang pamilya na kung sino gini ang nag-obra isa magsungka nagida sila Bambo Fons kag wala man ini may naga-threat o kung wala pamahol din sa bahin sa nga biktima kag wala man sang kontra nga nahibaluan nila Bambo Fons. Ano gani tong ebidensya nga ni-recover tong ebidensya sa mga suspect? Helmet? Yes, helmet ini Bambo Fons. Suno sini sa investigation sa kapulisan nga gintuad iniya sa 18 anyos si alias Christian ang upod gini mismo ni Darwin Nunez nga ini helmet ini sa nga tatay sa nga napabusong ni alias Christian Bambo nga taga Iloilo ini siya Bambo Fons. Si alias Christian. Yes. Si alias Christian ara da subong niya sa Police Station 5, no? Wala na Bambo Fons ara na sa iyang nga pamilya. Ginkuha nila kay minor ni, hindi? Hindi Bambo Fons 18 years old pero kay hindi siya makabig man nga suspetsado so hindi pwede nga mabutang dira sa kustodiya sa Police Station 5. Okay. Sige, taga din niya si Christian? Yes, so taga Barangay Estefania man Bambo Fons. Okay. Sige. So may guhay din ni sila. So Bambo Fons pamatian bala naton ang dugang nga pahayag sa nga utod ni Darwin Nunez na si Daryl Nunez. Manghod ko, miss. Ano sa mismo, albanes na tanan niya nga doon. Buot, misaya ko sa pinakabuot. Kung makainom, nagawa lang niya sa kolor, sa blanco ng mga pangisaron. Pero hindi, wala siya na pangita, gamo. Wala din siya traso. Sa balo ko, kung may traso ka, ako na mismo, napalapit na niya. Yes, nga nagaduso siya sa nga illegal nga droga. Sino ko na marijuana. So may idea ka mo sir sa nga amo niya ginaubra. Wagi ko na idea sa amo na basid lang na turn up lang na sa nga amo na hindi ta mapaktan mo kaway ta sa crime scene nga tabo mo. So ano na sir, wala agad sa kontra or wala man kamo may nabalaan nga may nagapamahog sa iya? Why man kay doon man dami gano sa balay nga na ahog sa. Alas na nga tao migoy na mo. Gano'n ni siya, sir? Eskwela pa or gobra na? Away ka, dili na sa balay siyang pakaot, mga manok mo papa. Oo. Sir, di na sabi ka kadto, balay lang niya na sa babaw. Dili na sa masibulan, lampag, tapos pagtapos, kung kauno ng manok, balik na sa balay, may musimos, nilig. Mula niya obra yun. Ang gabi, mga lagaw-lagaw, shot-shot. Kaya nagapuli, gano'n.
Sir, ang imo ni nga manghod, sir, wala man kaagi preso or napasakaan kaso, wala mga pending cases? Away man, miss. Amula ng curfew, miss kay dungol na sa miss kay ubog na makapuli pa ba sa. Pero dreamer ni Samon, do curfew, ano lang, violator. Oo, curfew. Hindi siya abusador. Oo. So, wala man siya, may na-kontra gid nga nabalaan nyo or may nagapamahog, wala man. Why man? Subong sir, di na ini si Sir Darwin, sir? Ang harap pa sa morgue, doon kami lang laro ka. Oo. So sir, bilang isa ka magulang manino, kagati biktima, kaga ginatanaw subong sa kapulisan, is mistaken identity ini ang natabo. So sir, ano ang mensahe nyo ni sa mga suspitsado o kung naghimo sini sa inyong manghod? Sarang nga, ang bawas siya ya. Kung may konsensya pa sa masurrender sa daan. So kung wala ya, iyan na ya. Ang kapulisan na ng balas. Sige sir. Kung ano ya, why sekreto, hindi mabulgar mo. Sana mabulgar ginaya. Yes. May wala sa chimpo nga iya. Oo. Sir, ano ang istoryahanan nyo dira sa nga upo dyan nga si alias Christian, kag sang pamilya nyo man? Siyempre ito sa alagbayo sa talaga gusto ko nga siya lang nga mas mayo gani ngay ara sa kay siya di na nagpasiglo sa akin. Oo. Kung din sila nakakita na Yes. Sir, ano ini ni ang reaksyon sa imo nga mga ginikanan man sir pagkabalo ni? Basta once ka relatives mo na amo na ya automatic depressed ka na tanan niya. So, ako na ipakabakod ka lang kaya hindi mo na mabalikan sa kabuhay na nadula lang. Oo. So, ang sa bahin sini ni Sir Christian, nag-cooperate man siya sa mga kapulisan, kaga mismo man dira sa inyo, sir. O ni ilubong si Sir Darwin. At siya. 27, pero. Sige, so bali ara pa siya sa punerarya, paman subong sir na wala pa man da nakakadto nga ihaya pa sa inyo. Dalo na. Okay. No? So, mag-amo sa ni Bombol yan, kung mistaken, identity daw, kuwan ka lang gid, no? Daw kalimbawa, na sang kabuhi sang tao daw, manok, no? Amugid gani Bombo Pons, kaya daw ka brutal, gini sa ginhimo, iya sang suspitsado. Amugid na yung kaakig sa nila. Ito ang point niya, amo nang ginabasihan sa investigasyon sa pulis, nga atong biktima, ang 18 anyos ng upod niya, mututani ang target, no? Oo. So, nga ang wani nila masigurado dahil nang itsura o kag konti kung target to sa pagkato di an napabusong niya ang nobya niya, no? Yes, correct ka, Bombo Fons. Oh, tiga ni kami guhay lang sila sang sila nga biktima. Yes, kaso Bombo Fons, kaya ini ang suspetsado, ang contact nila is si Darwin gid mismo, Bombo Fons. Okay, ining napatay. Yes, correct, Bombo Fons. Oo. Kung to, nga rason nga nadula ko nang yakahita, so ginaga dito sa sulod. So sa nga pag dito na amo na ito nagsinggit nga hindi ko to yan nung. So amo nang singgit sa biktima nga nabatian man ni... Balay nga galing nga hindi, ginsige pa sang suspect gulgul sa liog niya. Muy ganit, malayo man ang mga panimalay, kag mga tulog naman ang tao, so wala gid ba may nakabati. Kagini nga mga bagay, bala, bumbulyan, pero na, no? Nga napabusong sa isa ka lalaki ang babae, hindi na sila nga, malusan mo isang kabuhi nga patsyon mo siya, no? So, instead nga buligan mo na siya, ipa-insindi sa iya, nga ang responsibilidad mo, balik doon mo, tindugan mo, tingabi nga patsyon mo yan, daw kabalis ka daw. Ang magigani ba mo, Fons, kaya hindi lang man na siya ang may gusto, both parties mananogin gusto nga amo na ang matabo o ko na magbusong darang bayi. Aliman na nila kay sila nga duway ang insindinay, sila yung duway ang nagpangalipay to, nagresulta ang pagpangalipay nila, ang paghigugma nila, ay amo gining himuon mo. Ano gid ka kriminal tong 18 anyos, tapos tinulamid pa niyang isa nga way kalabot-labot. Amugid gani ba mo, Fons, kung ma-prove man gini nga if ever no nga mistaken identity, medyo masakit-sakit gini sa parte sang pamilya Bombo Fons. Hindi man ni siling basi kung daw ginaliso talang ang investigasyon ta para nga malipatan ining ginhimo sa kay sino ni kay Darwin. Mugani kay ti drug related nga daan Bombo Fons. Para nga ma-justify, hindi man. So,
amo na ati depende na sa investigation kakapulisan a Bombo Pons. Okay. Tiyan ba niya, aton leksyon niya sa mga ginikanan, no? So, instead nga inggan nyo on yun na sa ang napabusong sa mata nyo da kung tuod magina. Niya, sa piyak naman ng istorya, Bombo, yan niya, no? Yes. So, istoryahon kag pasiktuhon, no? Kung panindugan niya kung hindi, no? Ang iya sining nga ginhimo. So, ti iniya, ang natabo sa kay Darwin, iniya, kung mistaken identity, krimen gini. So, dapat manabat gid, no, ang nakasala sa ko naghimo sa nindiri. Sino ang prime suspect sang pulis subong dira sa police station number 5? Yes, so sa subong Bombo Pons wala pa gid sila may natuad kung sino ini kiti hindi pa nila malink gid ni ang tagiya sinisang helmet no nga ginaaligar ini ang tatay kung basihan ta lang nga mistaken identity, I'm sorry Bomboleani, gambal ka pa. Kung basihan ta lang mistaken identity, no? So why maguro sa may hindi maguro pwede nga hindi pamilya sang babae ng pabusong to sang 18 anyos ang naghimo o kung naglagas na sa ila? Pwede ganyan nagtutukan na yun sa pulis invite sila for questioning to di na itong mga pamilya nila to harap pa na Japon, intact pa na Japon's lugar na sa Estefania, basi nagpalalagyo na to? So ini ang ginikanan gid sa Bombo Pons ang napabusong sinibaran ni alias Christian is taga Iloilo gini Bombo Pons. Oho. Taga Iloilo gini that's why nga subong hindi pa nila ma-consider gidi nga suspect iti wala pa na prove nga kung bala siya gid man ini ang may kaymuan kiti magambal tang helmet naman to nakita no base may kapareho man niya bala nga iban hindi man niya masiling. So why sila sang paryente nga gin tiniranda sa Estefania? Wala man na Bombo Pons kiti ini ang lalaki sang una dito nagakalukad to man sa Iloilo Bombo Pons mukag sa Iloilo gini ang babae. Dito yan nahimo napabusong niya to sa Iloilo. Yes, correct Bombo Pons. Di palaligba naman sa Station 5 na locate nila tong pamilya sang babae sa Iloilo Amo gid gani Bombo Pons ito ka budlay sini kaga daw madugad-dugay gid ko na mataod-taod tani mataod-taod tani anyway ti subong pa kuan pa ni no ka laptop sa investigation nila. Yes, so Bombo Pons tingwaan ta na base maka-update man sila sang development sinisang kaso Bombo Pons. Sige. So Bombo Pons para sa pagpangalaga sa Zona Libre ini si Bomboleani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo Bombo. Sige, salamat sa kay Bomboleani Zil Minardo. Ay po to alas 9 ng takna sa gabi sa aton nga pagpalagan. Ti kung tanda na mag-imbestigar aton mga kapulisan pwede na ni dayon mataod-taod. Kung na-prove ta nga mistaken identity na first ngay mo unta kag first iya makabanan nga itudlo ta nga suspect ang pamilya sang babae. Anyway, magsiling ka nga suspect, hindi pa nga siling nga suspect gid. Damo nagakamisinterpretar sa na basi may message naman sa ako mambal bla nga ikaw gatumod ka gid. Ikaw ginatumod mo gid nga suspect. When we say suspect, subject for validation and confirmation. So, muna vlog na salang ginambal masabi nila, may ara na sila sang ginatawag nga point person or I mean may ginatutukan na sila. No? So, di ko na mistaken identity ni kapag magtaod-taod, no? Persons of interest. Muna sa gali, no? Persons of interest kay magsiling ka suspect daw ka laway ng paghangop sa iba, no? It could be nga mangin persons of interest, no? Kung matuod ni kamataod-taod nga ti ang target mentong 18 anyos nga nakapalagyo kagabi nga upod ni Darwin. Kada sa puandra kapatay sa patio sa may barangay Granada. Amo na, no? Kung tanda mag-imbestigar atong pulis nga mangin persons of interest sila, no? So ti paano ini abi paligban? Ti mo na batayan ta no? Ang abilidad ni Police Captain Masangkay dira sa police station number 5 kung paano sila mag-imbestigar sa sining krimen. Kay sukton tagid ang himo sa krimen ni kabuhi ang nadula sini. Kaya hindi na pwede nga mapasensya lang naton kag madula nga parang aso lamang. 2 minutos sa kaligan sa taknang alas 9 sa gabi sa aton nga pagpalagad lang alang ng tempo naton. Huwebes kita subong nga presentasyon sa 17 sa bulan sang Marso ting 2022. Standby na kamo sa Santos nga Rosario, masudod naman dira ang Bombo Hanay sa gabi. Ayo lagad si Bombo Pons Espino, nagpasalamat sa papuda pagmati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo.
Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, Lord, that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanomdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga Iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga Iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo. Nagipalangkon sa gahom sa Espiritu Santo, ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginalsa sa krus na manaray kaginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay, kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan, sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon,
Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kapawa. Ang nahauna nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbunyag kay Jesus sa Jordan. Ginadumdum naton nga sang pagbunyag kay Jesus sa suba sang Jordan. Nagbukas ang kalangitan, kag ang tingog sang Amay, nabatian nga nagapamatuod, nga ining si Jesus, amo ang iya anak nga nahamutan. Nag-abot si Jesus sa Jordan, halin sa Galilea, kag nagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Sa pabautisuhan na si Jesus, may tingog gikan sa langit nga nagasiling, amo ini ang hinigugma ko nga anak, nga akong gid nahamutan. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, nabinagidjadtong may nakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kapawa, amo ang pagpahayag sang Ginoo sang iya kaugalingon sa Kana. Ginadumdum naton ang pagbaylo ni Jesus sang tubig sa bino tungod sa pagpangabay sang iya iloy. Amo ini ang nahauna nga milagro. Paagi sa sining makatalanhaga nga buhat, ang mga gintuton-an nagtuo sa iya. Si Jesus nagsiling sa mga sulugoon, "Punaan ninyo sing tubig ang mga tadyaw." Kag ila gindimdiman ang tubig nga nahimo nga bino. Didto ginpahayag niya ang iya himaya, kag ang iya mga gintuton-an nagtuo sa iya. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala,
niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbantala sang pag-abot sang ginharian sang Dios, kag ang pagpanawag sa pagbago. Ginadumdum naton ang paglibot ni Jesus sa Galilea, garagabantala, nga ang ginharian sang Diyos nag-abot na. Gintawag niya ang mga makasasala sa paghinulsol, kag pagbiya sang ila mga sala. Ginpatawad niya ang ila mga sala, kag ginayo ang ila mga balatian. Si Jesus naglibot sa bugos nga Galilea. Nagpanudlo sa mga sinagoga, nagwali sang maayong balita sang ginharian, kag nagpang-ayo sang tanan nga sahi sang mga masakit, kag balatian sang mga tawo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kapawa, amo ang pagbalhin sang dagway ni Jesus. Ginadumdum naton ang pagpakita ni Jesus sang pagbalhin sang iya dagway sa tatlo ka mga gintutunan didto sa bukid sa pag-aman sa ila sang iya palaabuton nga kasakit. Kamatayon sa krus kag pagkabanhaw, agud indi sila magdula sing pagtuo kag pagsalig. Samtang nagatanaw sila, nagbalhin ang dagway ni Jesus. Kag ang iya mga bayo, nagmasilaw, kag nagmaputi. Wala sing bisan sino sa kalibutan nga makapaputi sang bayo kaangay sini. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria,
Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kapawa, amo ang pagtukod sang Eucharistia. Ginadumdum naton nga sang katapusan nga panihapon, ginhatag ni Jesus sa aton ang pinakadako nga tanda sang iya paghigugma, ang iya lawas kag dugo para sa kaluwasan sang kalibutan. Ginkuha niya ang tinapay. Nagpasalamat siya sa Dios. Iya ginpamihak-pihak ini, kay ginhatag sa ila nga nagasiling. Ini, amo ang akon lawas, nga ginahatag para sa inyo. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Sa amuman nga bagay, sa tapos ang panihapon, ginhatag niya sa ila ang kalis, nagsiling siya. Ini nga kalis, amo ang bag-o nga kasugtanan sang Dios, nga ginapalig-on sang akon dugo, nga ginaula para sa inyo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw.
Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyatong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapanghakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang naman. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos sang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios.
agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay giluwas man kami sa imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo, sa balaan ng Birhen Maria. Makasunod unta kami sa mga ginitudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabay ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario builog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 39 minutos ang nakaligad sa takna alas 9 sang gabi. Maayong gabi Pilipinas, Western Visaya, syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang bombohanay sa gabi. Dito sa DYWB Bombo Radyo Bacolod, 630 kHz frequency sang inyong mga radyo. Subong nga adlaw Webes, petsa 17 sa bulan sang Marso sininga tuig 2022. Kag sininga gabi inyo magin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Aton dira ginabiabing mga nagapamati sila mga puluyan, ilabi na sa mga naga-tune in sa 630 kHz, humalin sign on, tubtub sign off. Subong man sa aton mga kabombo nga naga-drive no, nagapamati sa radyo sa ilang mga salakyan samtang nagabiyahe. Kag sa mga nagatutok man sa aton nga Facebook Live, kag sa aton nga live stream sa YouTube, hindi gid magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Preparado na ang Department of Social Welfare and Development Region 6, ang DSWD6 no, nga mag-implementar sa programa sa national government nga nagatuyo nga maghatag sa 200 pesos, 200 pesos nga monthly financial assistance sa pigado nga mga pamilya kada bulan bangod sa pagsaka sang presyo sang produktong petrolyo. Kahapon ginaaprubahan ni Presidente Rodrigo Duterte ang rekomendasyon sa Department of Finance nga hindi pag-isuspend ang excise tax sa produktong petrolyo apang 12 million ka mga poor households ang magabaton sa 200 pesos nga ayuda kada bulan sa bilog nga tuig. Nagaulat pa ang DSWD Region 6 sa instructions kag guidelines nagikan sa Central Office angot sa nasambit nga ayuda. Kangay sa kinaandan nga distribution sa ayuda no, nagagamit ang DSWD sa listahanan database agud nga matumod ang pigado nga pamilya kaga sila no ang masami nga ginahatagan sang prioridad. Ang kadugayon naman sa distribution ang nagadepende sa programa. Ang
Ang kalawigon niya sang proseso suno sa DSWD ang magasugod no sa pag-download sang pondo sa local government unit tubtob sa distribution. Wala taman ginapakamalaot ining 200 pesos no nga ayuda per family apang this is not the solution no sa sitwasyon sa karon. Ang suspension sa nga excise tax yang ginapanawagan sang publiko ginakabi gani no sa nga General Alliance of Workers Association sang gawa bala nga wala sa nga dignidad ang tao kung ining iduso no ining 200 pesos kada bulan per family. Bangod kung tungao no ining 200 pesos sa 30 kaadlaw kaya we have 30 days no per month. Masobra lamang sa 6 pesos ang iguan sini kada adlaw. Kung 5 naman no ang miyembro sa nga pamilya nga benepisyaryo, masobra lang sa piso no ang mabaton sa nga kada isa kada adlaw gani hindi ini mapuslan bangod hindi gani makabakal sa nga dulce ang piso. So no ina no sa gawa no naintindihan taman nga pigado ang aton nga pungsod kaga makambal man kita nga maayo na lang na gani nga may ayuda. Apa nga is this the most nga mahimo sa aton nga gobyerno? Lainabi no ang solusyon nga ginapanawagan suspension sa nga excise tax kag mga taxes sa produktong petrolyo. Iban gani nga mga drivers bala sa jeep may nakitaan kita no nga nagabutang na lang bala sang mga placards na sa ilang salakyan sa sulod sang jeep no nga voluntary lamang kuno nakasulat sa may karton sa may placards nga maskin voluntary lang no kung sino lang bala ang mayara sa nga gusto pasobrahan kung tani gamay ang plite nga ila ginabayad. For example, abi no, taga Pulo sa karon no, ang plite sa jeep sa round trip kung sino lang ang luyag nga maghatag sa nga 15 pesos o kung 20 pesos no, pwede gid no, welcome gid sa mga drivers. Di sa aton do barya naman lang no, ining 5 ka pesos bala kaga Pulo nga dugang kaya hindi man kita guro permi gid nakasakay sa jeep. Sa kung sa aton do ka hindi gid man siya amo gid na bala ka ano no, although 5 pesos still 5 pesos. Pero kung magsupot na inang dugang tabi nga 5 ka pesos no, sa plite sa jeep sa mga drivers, nga voluntary man lang, hindi man siya mandatory, dako na lang ang bulig no, nga makapian-pihan bala sa mga galastuhon nila kada adlaw. Maski na kita na lang mismo no, ang mag-take initiative bala sa pagbulig, maskin sa gamay lang nga butang. Kahapon no, ato bala ang lalaki nga nasapwa na patay, ginlaslas ang liog kagatyan sa may pansyon sa public cemetery dito sa may Barangay Granada. Si Darwin Nunez no, alias Tripol, ginaligar nga mistaken identity ang natabo. Ini no ang santo sa payag sa 18 anyos nga upod sa biktima sa transaksyon to nila sa pagbaligya sa marijuana kahapon dito sa may public cemetery. Ining 18 anyos, ginkilala lamang kaya alias Cristiano kaga santo mismo sa kaugalingon nga payag sining ni alias Christian nagapati siya nga mistaken identity no kag siya kuno ang matuod-tuod kun tani nga target. Kaya may nakitaan to kahapon no nga cellphone kaga helmet sa may tupad sa bangkay no sang biktima ni Darwin. Ini cellphone ginapanag-iyahan sa biktima, ang helmet ginapanag-iyahan kuno sa amay sang babayi nga napabusong sining 18 anyos sa Iloilo. Kaga siya kuno yang dapat no katransaksyon sang mga suspitsado ginapasa niya lang diri kay Darwin. Dako no ang pagpati sining mistaken identity ang natabo. Bangod nakabaton ini no sa pagpamahog kuno halin sa pamilya sa babayi nga iya napabusong. Tapos kilala niya no ang helmet kag posible nga ginsugo lang ang mga suspitsado. Ining helmet no ginapanagyahan ini sa amay no sang babayi nga napabusong sa 18 anyos santo man sa iya kaugalingon nga pahayag. Galing kay ginpadalagid sang amay ang helmet ya sa mga ginsugo niya abi nga mga tinawo dere sa may Bacolod if ever ginman nga sila ang may kahimuan. Kung mistaken identity sakit-sakit gid no sa bahin sang pamilya, imagine ang iya gindangatan ginalaslas ang liog kag tiyan tapos nasalaan lang. No kaga nga apatsyon gid abi. No mga tao sa karon no, wala na gid bala pagkatahap sa layi no, wala na kadlok sa Ginoo, pinagusto na lang. Kung may atraso biyang tao sa imo, it doesn't mean man nga may deber ka na no, nga patsyon mo siya. So,
hustisya gino sa karon ang ginapanawagan sa pamilya sang biktima ining si Darwin Nunez. Dugay aton man check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Lianizil Minardo tuhoy sa bag-ong Chief of Police sa Hinubaan Municipal Police Station. Samtang gindayaw no sa PNP Regional Director ang Bacolod City Police Office kaga Special Operation Unit 6 sa madinalagon nga operasyon batok sa illegal nga droga. Aton man kuhaon ang dugang nga detalye tuhoy sa pagkaaresto sa isa ka wanted person may kang tanan sa kaso nga pagbayular sa RA 9165 o na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ang tanan naman nino sa illegal nga droga. Sa balita nasyonal, natalana no nga pagwaon ni Presidente Rodrigo Duterte ang iyang desisyon tuhoy sa rekomendasyon sa National Economic and Development Authority sa NEDA nga i-reduce no ang work week sa 4 ka adlaw agud nga makakonserve sa energy. Una na nga ginsuhestyon no ang pagpatuman sining 4-day work week bala agud nga maga-conserve sa enerhiya bangod nga tuman gid ang pagsaka sa presyo sang produktong petrolyo sa karon no kagagod nga mapahagan-hagan man ang gasto sa publiko ilabi na sa bahin sa transportasyon. Ini no ining 4-day work week normally usual 8 hours no ang shift sa isa ka tawo ti kung ipatuman gid man ining 4-day work week may mo siya 10 hours kada adlaw pang 4 na lamang kada adlaw no ang trabaho sa isa ka persona sa isa ka semana. Depende na no sa ulubrahan laban-laban sa mga opisina sa gobyerno ini maimplementar kaya 5 days ang ilang trabaho. Doon na taon ta sa part sa empleyado paborable no kay konsupton mo ang 2 hours per day hindi mo maayo mabatyagan nga 8 hours na siya no a week. Kung ikumparar mo sa isa ka bilog nga adlaw bala nga shift, galing kaya laban-laban kung 4 days sabi ang trabaho, 3 ka adlaw ang day off, kalabanan matravel-travel managuro gihapon, malagaw-lagaw bala kay syempre, amo man ang kalabanan no nga ginahimo kung rest days. Tiyatun-an gid anay kung ano no ang epekto sini sa operation kaga kung malabot gid man ang goal bala nga maga-conserve sang enerhiya. Tunta lang ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte no tuhoy sa nasambit nga rekomendasyon kaya kinanglan pa sa madalom nga pagtuon tuhoy diri. 50 minutos ang nakaligad sa tak na alas 9 sang gabi. Singation ato na check karon ang mga balita nga natipon sang patrol kaya Bombo Lianizil Minardo. Bombo Liani, please come in. Yes, Bombo Jerry, dakop ang isa ka lalaki sa kaso nga Republic Act 9165, Section 5 and 11 paagi ini sa warrant of arrest na gin-issue ni Honorable Judge Catherine Augo, ang presiding judge sa RTC Branch 54, Bacolod City, Negros Occidental sa tong Marso 4, 2022 sa Bombo Jerry kung diin ini ang suspetsado ginkilala si Rolando Balatucan. Rolando Balatucan ini siya Bombo Jerry. No kagay ini ang nag-aresto ang Intel Operatives of Bacolod City Mobile Force Company o kana BCMFC kaupod man ang Rapid Team D under sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Ariel C. Pico, ang Force Commander si Bombo Jerry. Subong ani ang suspetsado yara na nakahunong sa Police Station 4 sa Barangay Villamonte, Bacolod City for proper disposition. So, Bombo Jerry, kadto man kita sa isa ka balita kung sa diin sa ini ka good news man Bombo Jerry. Kung din ang Police Regional Office 6 Regional Director, si Police Brigadier General Glenn Idongbo, ginadayaw gid ini ang series of anti-illegal drug operations ng Bacolod City Police Office kag Philippine Drug Enforcement Group Special Operation Unit 6 o CONAPEDEG SOU 6 no over the weekend kung sa diin na Bombo Jerry nagresulta ini sa confiscation of 3,712,800 worth of shabu Bombo Jerry no. According diri kaya Police Brigadier General Dongbo ini nga operation nagatudlo sa aton sang lesson Bombo Jerry sa mga individual nga nag-engage sa illegal nga droga kung sa diin naga-trade ini sila kaga maabot gid ang tiyempo Bombo Jerry nga maaresto sila ang ilabi na gid ini ang nagapadayon nga naga-involbar o nagaduso nagagamit sa illegal nga droga.
Bombo Jairi, sa summary, sinisang bypass operation kung sa diin naging conduct inisang nalain-lain nga mga police station, no, kasubong sang Bacolod City Police Office, Police Station 2, kag sa nga PIDEG SOU 6, sa nga alauna 39, sa nga aga, sang Marso 14, 2022, sa Purok Tinagong Paraiso Zone 3, Barangay Banago, Bacolod City, kung sa diin ini ang suspetsado o kanang subject person nga kilala kay Carlo Arivalo E. Jordan. Carlo Arivalo E. Jordan, 24 years old, kag residente sa nasambit nga lugar kung sa diin Bombo Jairi, naka-recover diri sa halinin mismo sa iyang possession sang 11 ka bilog nga heat-sealed transparent plastic sachet sa nga suspected shabu Bombo Jairi kung sa diin, no, mayara kabugaton nga 55 grams kag may SBP o kana standard drug price na 374,000. Samtang mayara man, no, sang Marso 13 isa pagid ka achievement man sang Police Station 2 around 5:45 sang aga ini ang BCPO kaupon man ang PIDEG SOU 6 operative kung sa diin natingwaan nga maaresto ining si Mark Arivalo E. Jordan. Mark Arivalo E. Jordan alias JJ ini siya 21 anyos kaga parang tihanay ni sila sang una nga suspect dito sa May Banago, si Carlo Arivalo manining pangalan niya. Bombo Jairi, may posibilidad nga mag-utod sila. Kaya Arivalo kag ang middle name is Jordan man Bombo Jairi. Ini 24 years old si Carlo, pang si Mark is 21 years old Bombo Jairi. Yes, kaga si Jeremy Buok ining kaupod ani alias J o ni Mark Arivalo, 21 anyos man ha. So lunsay lang haron ini Bombo Jairi kag residente ini sa lano sa nga Purok Lampirong, Barangay 2, Bacolod City. Kung sa diin sa account sini sang police operatives ini ang duwa nga nagkaladakpan, no, mga paagi sila sa pagbaligya kang namaklan man sa nga pusher buyers sa nga kapulisan ng Bombo Jairi natingwaan ini nga makonfiscate sa duwa ka suspetsado ang naga-amount nga 11,000 pesos nga SBP, no, sa nga Bombo Jairi sa illegal nga droga. Samtang sa search naman sini sa nga na-recovered ini sa possession sang pagbakal sini sa nga pusher buyer Bombo Jairi balor 11,000. No, upon na searching sini sumayara recovery sa possession sinisang mga suspetsado 8 kabilog mga heat-sealed transparent plastic sachet nga mayara unod mga ginasatukan shabu kung sa diin mayara kabugaton nga 41 grams kag mayara SBP nga 278,000 na pesos Bombo Jairi. So additionally Bombo Jairi inigili si Mark ug si Carlo Arivalo is mag-utod gid man na Bombo Jairi. So sa bahin naman mayara pagid isa man accomplishment kung sa diin Bombo Jairi amo ini ang pinaka-largest volume of confiscated illegal drugs kung sa diin diri sa Maya Purok Kahirop, Barangay Singkang Airport sa itong Marso 12, 2022 mga alas 10:40 sang gabi kung sa diin dito na witnessan kinato na Bombo Jairi, no, ang katapos ni ang nag-operate sa Police Station 8 kung sa diin na tigayon ini nga madakpan si Pistanyo Bombo Jairi. So madali lang gid ang aton nga do madako-dako gito Bombolyani ang balor to, no, sa Singkang Airport sang tinalikdan nga Marso 12. Yes, Bombo Jairi kung sa dinili ang suspetsado gin kilala kay Joey Pistanyo Ipasyolan. Joey Pistanyo Ipasyolan ini siya Bombo Jairi kag mayara ini nga kabugaton sang 450 grams kag mayara balor nga 3,060,000 na pesos sa Bombo Jairi. Ini ang tanan nga suspect, no, napaidalom ini sa police monitoring for a couple of months sa Bombo Jairi. So sa mensahe dirigani ni Police Brigadier General Dongbo, no, so padayon ini ang ilang dapat padayunon nila ang effort kag i-maintain ini ang ilang campaign against illegal drugs, no, kung sa diin maga-explore pagid sila sa tanan nga information nga gina-reveal sa mga suspetsado Bombo Jairi kag maga-launch ini sila sa another police operation if it warrants Bombo Jairi. So ini ang apat sa mga arestado nga mga individual magaatubang ini sa nga charges o kan mga kaso sa pag-violate sa Republic Act 9165 o kung nakilala, no, nga bilang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 Bombo Jairi. So ano man, no, accomplishment kini sa mga kapulisan diri sa Bacolod City Police Office Bombo
Yani kaya wala man sila nag-untat no adlaw-adlaw sa pagpatigayon sa mga operasyon kag sa pagpatigayon man sa mga follow-up operation kaya ini nga magutod ni bala sa may sa nga nadakpan bala sa police station 2 no. Amo gid gani Bombo Jerry daw ka damo-damo gid sa nga droga hindi matapna no. Amo na ganing terme gid sulit-sulit naton na ini ang sabahin sa mga nagaduso kag nagagamit kung padayon ini silang magduso kag magamit ang kapulisan padayon man nga manako pa Bombo Jerry. So ang apil naman diri sa mga mga tumalanaw taga-palamati naton pero may kag mga pumuluyo man na Bombo Jerry no. Sa nga nasakupan diri sa mga kapulisan isa dapat ang kwaon gid ini ang gamot o kon ang puno-puno gid bala Bombo Jerry kay kung may gamot pa kon ang puno masigil na sa gyapon tubo o kon mamunga lang man gyapon na Bombo Jerry. Correct Bombo Yani no kaya kung kumbaga mga gagmay lang imo kuhaon hindi man nagyapon maguntat ang supply gid sa illegal nga droga so kabay pero nga matumod gid kung diin gid ini bala nagahalin no kag maaresto gid ang main gid Bombo Yani nga source sini nga kay pilaman nga daan kakabuhi bala Bombo Yani kag kalag no nga nahalikan sini kung ini magpadayon. Amo nang ginambata Bombo Jerry nga ining kinilo-kilo minilyon bala nga balor no so kung mabaligya ini o kung ma-distribute no sa mga illegal pushers ini o kung mga drug user Bombo Jerry so pila ka utok ang makalong no pila ka kabuhi bala ang maguba sini isang ginatawag talang nga shabu Bombo Jerry. So lauman no ang padayon nga mga operations Bombo Yani sang aton nga mga kapulisan hindi lang diri sa Bacolod kundi kasubong man no sa Negros Occidental. Yes, correct Bombo Jerry padayon ang campaign sinisang kapulisan anti-illegal drugs o kana war on drugs Bombo Jerry. So Bombo Jerry diri kita sa bahin sa sur no kung sa diin may bag-o nga chief of police o kon officer in charge ang Hinubaan Municipal Police Station. So naga-turn over ceremony no ani nga patigayon sa Camp Alfredo A. Montelibano Senior sa maya Barangay Estefania, Bacolod City sa Marso 17 na Bombo Jerry no wherein si Police Major Clifford Batadhay ang outgoing Chief of Police ng Hinubaan Municipal Police Station was replaced by Police Major John Ganzon. So ang bago subong Bombo Jerry nga officer in charge sa Hinubaan Municipal Police Station is si Police Major John Ganzon which is previously designated in siya as a Chief Provincial Investigation and Detective Management Unit sa Nopo Bombo Jerry. Meanwhile si Police Major Batadhay mag-assign ini siya sa Nopo Provincial Headquarters sa Bombo Jerry. So ini ang seremonya was preceded by Police Colonel Leo B. Pamitan, ang acting provincial director na sang Nopo Bombo Jerry no kung sa diin gin-assistan man ni Police Lieutenant Colonel Nazir Bicanha sang DPDO Bombo Jerry. Bombo Jerry amo to ang mga balita no na nasipon sang patrol Bombo Jerry ang assistan diri sa panahon sang syudad sang Bacolod Bombo Jerry so subong medyo mapaang-paang ang temperatura may mga bituon ng ating nga kalangitan mala na Bombo Jerry ang dalan so kagabi daw medyo mabasa-basa pa subong niya nagmala na Bombo Jerry kada wala na nag-ulan din no kagina duga medyo magalom-galom pero subong may mga bituon na may bulan na Bombo Jerry daw kanami sa nga bulan subong ang kasanag no so subong makita natin na diri sa may palibot sa syudad sa Bacolod nga madamo pa ang mga pumuluyo nga yari diri subong na nagatalambay ang iba nagalakat-lakat pali sa ilang obrahan na Bombo Jerry ang iba na gasigi pa man biyahe ini ang mga pampubliko nga mga salakyan Bombo Jerry. Mega date da Bombo Yani. Bombo Jerry? Mega date da ko no. Mega date? Oo. May araman Bombo Jerry. Ati wala na daw may mo Bombo Yani kaya hasta pa alas 12 no ang curfew. Oo, gahingagaw sila hasta mag alas 12 na lang gid so tinguaan gini nila Bombo Jerry nga pagpatak sang alas 12 ining mga wala obra so ara na gid sila mga panimala hindi na magpasaway pa no kay ang kapulisan diri so bago lang man naglabay di ang backup to which is nakasakop diri sa may lagun niya dapat Bombo Jerry na sa may Capital Lagun so nagalibot man diri kag kasubong man ang sa BCMFC kag mga SWAT Bombo Jerry no aktibo nga naga-checkar sa kada area. Sige Bombo Yani madamo gid nga salamat. Yes, sa Bombo Jerry para sa pagpangalagad sa bumbuhanay sa gabi ini si Bombo Yani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo.
Madamo gid nga salamat kay Bombo Liani Zil Minardo sa mga balita nga natipon sang patrol. So suno kay Bombo Liani matawhay ang kalangitan sa karon. So madamo sang bituon malaka or madutay gid ang probability nga magaulan sini nga gabi mga kabombo. So diri kita sa bahin sa nga Russia kag Ukraine nagapadayon gihapon ang pagpangatake sa nga Russia dito sa may pungsod Ukraine kung sa diin ka mga tunto ginabombahan sa nga Russian forces sa mga otoridad sa Ukraine. Russian forces ang may kahimuan sini ang isa ka theater sa may southern city sang Mariupol. Ining teatro dire nagatiner nagatiner ang mga hundreds of civilians mga ginatos nga mga sibilyan lakip na mga nagabusong mga kababainhan kag mga kabataan. Di ginbombahan ang nasambit nga teatro kaina. Sa karon wala pa nahibaluan kung pila bala ang fatalities kag kung ano ang kondisyon sa mga survivors sa nasambit nga theater building apang kapin na 1,200 ka mga persona ang yara sa nasambit nga building. Amo ginabombahan sa nga Russia ining nasambit nga teatro bantayan ta lang ang dugang nga detalye tuhoy dira kung napila ang mga fatalities kung kamusta ang sitwasyon kaya sa karon ang nagapalapit ining Russian forces sa capital city nga Kiev. Although under control gihapon sa nga mga Ukrainians ining Kiev apang nagaamat-amat na gid sila forward padulong sa capital city. Si Ukrainian President Volodymyr Zelensky gani nagapilar kagabi sa Kongreso sa nga Estados Unidos nga nagapangayo ini sang bulig sa Estados Unidos kay naeksperyensyahan man kuno nila ang natabo tubala sadto sa Pearl Harbor kag sa September 11 terrorist attack sa Estados Unidos. Tihambal ni Zelensky nang naeksperyensyahan sang Amerika ang amo sini nga mga pagpangatake pero sa karon niya ini kuno ang nagakatabo sa Ukraine adlaw-adlaw gabi-gabi. So pangamuyuan ta ang sitwasyon to sa Ukraine kaya tubtob sa karon wala paghihapon na may nahisugtan ang Russia kag Ukraine nga peace agreement. Kabay pa nga manaig bala magdaog ang kalinong diri sa kalibutan. 4 minutos ang nakaligad sa takna alas 10 ang gabi. Ginakolabos na kita sang oras mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa amon sini nga gabi kag magabalik luwat buwas sa agang Bombo Radyo para sa aton nga mga public affairs program. Ini inyo nangin kaupod, Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines.
DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we air not just fun, we're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one, we stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voices with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives, no matter what it takes, no matter what is sacrificed. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the